day siyak, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga Philippine Standard Time, 2 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga. Maing aga, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos sa kalibutan. Iyan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago. Mainit-init pa nga mga balita dili sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Webes Petsa 10 na kita sa bulan sang Nobyembre, tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sila Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mayara naman kita sa 45 dias, 45 days to go before Christmas. Kagkaroon mga kabombo litong kita sa aton si mga headlines sa balita lokal. Probinsya sa Negros Occidental mas naghugot pa sa pagbantay sa mga puerto kasunod sa dugang nga kaso sa African Swine Fever sa Iloilo. Duha ka semana nga ligwa agud makabiyahe ang mga traditional jeepney sa Bacolod. Ginpasalamatan sang transport group. Samtang House Bill nga magatukod sa opisina sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kung LTFRB sa Bacolod, aprobado na sang House Committee. Balita National, President Bongbong Marcos nagpadulong na sa Cambodia ago na magtambong sa ASEAN Summit. Vice President Sara Duterte magaserving nga caretaker sang pungsod. Samtang yara sa Cambodia si President Bongbong Marcos. Balita naman sa luwasang pungsod, US-China rivalry kag tensyon sa Korean Peninsula ginalauman nga magadominar sa ASEAN Summit. Sa balita espesyal, Bayawan, Negros Oriental, ginulan sang magagmay nga ice o kon hailstones. Balita naman sa negosyo, pagbakal sang mas barato nga abono sa China, ginakonsidera sang gobyerno sang Pilipinas. Sa balita sa hinampang anay FIFA President Sepp Blatter, ginpanindugan nga dako nga sala o kon mistake ang desisyon nga i-award ang 2022 World Cup Finals sa Qatar. Balita naman sa entertainment, American trio nga Boys Avenue magabalik sa Pilipinas para sa series sang concerts nga patigayunon sa bulan sang Pebrero. Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa mga kabombo. Kaamoy ito aton sa mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapaunang nga mga balita. Labi na gid balita lokal o pod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa aton nagapaunang nga balita lokal, mas ginpahugot sang provincial government ang pagbantay sa mga ports
kag coastal barangays bilang kabahin sang kampanya batok sa African Swine Fever o kon ang ASF. Sunod sa kay Dr. Placida Limana, pinuno sa Provincial Veterinary Office, kabugusan nga 128.12 kilos o kon 200 kapotos sa bayan sang pork products ang nakonfiskar sa Banago Port nagikan sa Iloilo kag Bacolod Silay Airport nagikan naman sa Pampanga. Sunod sa kay Limana, lunsay ang mga ini nagikan sa mga areas nga apektado sang African Swine Fever. Inatag naman sini nga wala sang banning ang Negros Occidental sa Cebu kag vice versa basta ang origin hindi nagikan sa mga probinsya nga may kaso sang ASF. Sunod sa iya sadto mga roro vessels ka mga nagikan sa Luzon lamang ang ginabantayan apang subong pati na ang fast craft ang hugot naman nga ginatsekar. Kaupod man sa pagbantay kag pagtsekar ang mga kapulisan nga na-deploy sa nagkalilain nga port sa syudad kag probinsya. Sunod diri kon magkuha sang tickets ang mga pasero sa mga fast craft vessels, may dala ini nga gamay nga panumdum nga ginadumlian ang pagpasulod sa mga pork products diri sa Negros Occidental. So total apprehended items 128.12 kilos or 200 packs nga pork products, no. Ang packs mga tubs bala na. So halin ni sila sa Iloilo. Ang iban halin sa ang sa Silay Airport halin sa sa Pampanga. Ang kabay sa pagpahayag ni Dr. Placida Limana, head sa Provincial Veterinary Office. Samtang ginapasalamatan sang Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center akon Ondok ang inisyatibo ni Acting Mayor Elcid Familyaran nga paghatag sang duha ka semana nga ligwa agud niya makabiyahe ang mga traditional jeepneys samtang nagproseso sang kinahanglan niya mga papeles. Apang aminado ini nga sila ang nakulbaan bangod lain ang senaryo sa Bacolod City sa Bugos nga Pilipinas. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Diego Malacad, kun lang tawon ang ilang probationary authority, dapat sa Marso 2023 pa ini matapos santo sa ilang panawagan sa Central Office sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Suno kay Malacad, nagpadala ini sang sulat sa LTFRB Central Office. Ilagin receive, nagpadala sang response, nagpapanaog sang resolusyon nga nagahatag sang probationary authority tubtub pa sa Marso 2023. Apang pagkadto sini sa LTFRB Region 6 agud kun tani magpasa sa mga requirements. Hindi na sila pagbatunon gani wala sila nakarenew sang prangkisa. Sunod diri mayara man sila sang kooperatiba. Apang wala ini gina-recognize ang regional office bangod hindi sila kuno makapasar sa screening. Sunod pa kay Malacad, halos tanan nga ruta sa Bacolod ang may nagapanag-iya na nga mga kooperatiba gani wala ini nakahibalo kundi in pa sila ma-apply. Sunod kay Malacad, sampaw na ang sulat nga ilang ginpadala kay Councilor Al Victor Espino, ang chairman sa Committee on Transportation. Apang wala pa ini maakomodar kag nagaplano ini nga masulat liwat kag magpadala sang legal personality agud nga magpakita sa nga sila ang nagasunod sa layi. Sila kami bala pag-presuron sa hindi namon gusto kay ang pag-insindi natin ang public utility vehicle is owned by the public. Hindi wala niya privatization. Kung pilitan mo kami nga mag-privatize, pilitan kami nga mag-end sa among livelihood sa pag-abot sa March 2023. Ang kabayan sa pagpayag ni Diego Malacad, ang Secretary General sang Undok. Samtang aminado naman ang presidente sang taxi operators in Negros Occidental o ng tono nga nagkabulig-bulig sa ibang mga taxi drivers kag operators ang duha ka adlaw nga untat biyahe sa pila ka mga traditional jeepneys bangod madamo nga pasahero ang nagasakay sa ila. Sa interview sa Bombo Radyo sa kay Mario Eusebio, ginpaanggit sini ang modernization sang jeepney sa modernisasyon man sa taxi nga madugay na nga gin-implementar sa bilog nga pungsod. Sunod sa iya, makit-an subong nga halos tanan nga unit sang taxi ang bag-o kagkabahin gid ini sang pag-evolve sa bahin sang transportasyon. Sunod diri wala ini nagapamatok sa mga jeepney drivers kag operators apang dapat nga naga-comply ang tanan sa mandato kag kun wala sang may mahimo pagkap maayuhon na lamang nga mag-back sa ini nga o kung mag-back out sa sini nga industriya. Aminado naman ni Eusebio o kung si Eusebio nga liwat sa gyapon kag nagaiwat ang pasahero kag manubo sa gyapon ang ilang nga
kung sabahin sa ila sini iya nga ganar nga benta apang may kinamatarong man ang publiko nga magpili kung ano ang ila sini nga luyag nga pagasakyan. Pagkabalo naman sina, siyempre, modernization sa sang jeepney mo. So, sa tanan nga transport, tanan nga transport denomination, may modernization program. Sa taxi, si ongoing na dugay na kami nga. That's why, makita mo nga halos may mga bagko ng unit sa dalan, kaya part na sa modernization man sa taxi. So, amo man na sa jeep. Ang kamay sa pagpag ni Mario Eusebio, Presidente sang Tono. Samtang inaprubahan sa committee level sang House Committee on Transportation ang House Bill 293 nga ginotor ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya nga nagduso sa pagtukod sang opisina sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa syudad. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Gasataya, ginpag sini nga iya ginfile ang hagna sang Hunyo 30 kag kahapon nagpatigayon sang regular meeting ang komitiba kon sa diin ginaprubahan ini sa committee level. Sunod sa iya nagpabutsyag si LTFRB OIC Engineer Riza Marie Paches sang full support sa hagna nga may katuyuan niya maghatag sang efficient kag epektibo nga serbisyo sa publiko. Ginacknowledge man sang LTFRB ang primary concern sang syudad sa accessibility sang opisina sang LTFRB Region 6 nga nahamtang sa separado nga isla kag malayo sa Negros Occidental kag Bacolod City. Ginpasalamatan sang kongresista ang LTFRB ang House Committee on Transportation nga ginapangunahan ni Representative Romeo Acop kag tanan nga nagsuporta sa nasambit nga inisyatibo. Sunod sa iyang hagna ang magarekta sa Committee on Appropriations kag mapasulod sa plenary. Nagalaam si Gasataya nga maaprubahan sa madasig nga tinion ng House Bill 293 bangod kinahanglanon ang opisina sang ahensya diri sa syudad agud nga gilayon nga magpadangat ang mga reklamo sang transport sector. Dahil sa sila nga bill last June 30, no? Nandun na ginapanawagan ng transport sector na dapat mahara sang LTFRB office na itutang diri sa Bacolod. So we filed that bill and kaina sang aga ang Committee on Transportation, no? Sa kay Congressman Acop ang nagpatigayon sa hearing and ilagin aprubahan sa committee. Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Samtang sa anong katapusan nga balita lokal, nagapanginwala ang Barangay Kagawad sa Barangay Alihis kag ang kaupod sini nga nanakpan sa bypass operation ang ipadagan sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit o kuna BCPO CDU sa Alihis Takuling Road, Barangay Alihis, Bacolod City sa Martes ng Kagahon nga sila ang nagaluso sa illegal nga druga. Manundumaan nga nakuhaan sa kapin 201 kagramos sang suspected shabu sa Barangay Kagawad Abi Araneta, 28 anyos, single kag residente sang ECC Villas Subdivision sa may Barangay Alihis, Bacolod City, kag Freely Boy Aldas, 39 anyos, kasado ka residente sa Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan diri sa syudad. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Joven Mogato, ang pinuno sa CDEU na pasakaan na sang kaso ang duha sa paglapas sa Republic Act 9165 ukon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Wala naman sila gipay down sa drug test bago nagkaso nga ginfile sa ila ang natuloy sa possession kag pagbaliga sa illegal nga druga. Sunod diri nagapainwala sa gyapon na maini nga sila ang involvado sa illegal nga bulaton. Sa karon si Araneta kag Aldas ang nakahunong na sa Bacolod Police Station 7. Subok mo na-file na ang kaso no, sa duwangan violation sa Section 511 sa kay Abi Araneta kag Section 11 sa kay Freely Boy Aldas. Para sila sa kwan sa backup 7. Na-deny man nila no, pero may mga proseso pa man kita. Ang kamay sa pagpag ni CDU Head Police Lieutenant Joven Ukon Bugato. Nagpanugyan naman si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran sa mga opisyales sang gobyerno kag tanan nga public officials nga hindi makigbahin sa maligal nga buluhaton. Sunod sa iya, kilala sini si Araneta bangon sila ang naka-opdanay sang tuig 2019 nga eleksyon. Sunod diri, non-bailable. Lagi pa sa kaso batok sa Kagawad, may kagtanan sa illegal nga druga kag siya ang naluoy diri. Nagapanugyan ang Vice Alcalde sa tanang public officials nga magpangita sang legal nga palangabuhian. Sa last election,
2019 and I know her. So kung ano siya, lessons learned, hindi ka palagyo, no? So, di ko anong iya, non-available. So, I pity her. Ang ganun siya, public officials. Sa kanan, may tatasang legitimate na livelihood. Ang kabahin sa pagpayag sang vice-alcalde sa syudad sa Bacolod, El Cid Familiaran. Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga. Amoy yadto ang mga kaundan sa ato nagapangunan ng mga balita lokal. Sa bahin naman sang mga kaundan sang balita national, international, kag ato ni baloon ang pinaka-latest nga lakat sang panahon. Ang iba't pagid nga mga dugang nga mga balita aton panumbalikan pagkatapos gid lamang sini. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa Philippine Standard Time, 18 minutos na nakalipas sa takna 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon nito kita sa pagibalo sa pinaka-latest nga lakat sang panahon sa aton sini nga weather update mga kabombo. Live and direct gikan sa aton sini nga Bombo Weather Center upod sa kay Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Gracelyn, come in! Yes, Bomba Jazz, kag mga kabombo. Manaya-naya ang panahon diri sa aton sa Bacolod, kag Negros Occidental, subong nga aga bangod wala sang ulan. Subong nga Webes ang Intertropical Convergence Zone o kun ITCZ o kun ang pagsugataay sang hangin nga nagikan sa Northern Hemisphere kag Southern Hemisphere ang mag-apekto sa Mindanao. Samtang maeksperiensyahan ang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob sa Visayas, Mindanao, Palawan, Albay, Sorsogon kag Masbate dala sa ang ITCZ. Ang Batanes ang makaeksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob tugas ang shear line ukon ang pagsugataay sang mainit kag mabugnaw nga hangin. Samtang ang nabiling nga bahin sang pungsod, kalakip na ang Metro Manila, ang makaeksperyensya naman sang magulog-alumon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sa pagulan kag pagpanaguob dala sang localized thunderstorms. Mamatyaga naman ang may kasarangan nga huyop sang hangin sa Luzon, kag Visayas padulong sa nasidlangan tubtob na aminhan nasidlangan nga direksyon. Ang baybayon ang mangin makasarangan ang pagbalod. Ang Mindanao ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa naminhan na sidlangan. Ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura, Bacolod City
24 to 31 degrees Celsius na may 82% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ng may kabasugong nga 3.6 km per hour nga may overcast clouds. Metro Manila, 26 to 32 degrees Celsius na may 2% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ng may kabasugong nga 0 km per hour nga mostly cloudy. Vigan, 25 to 31 degrees Celsius na may 87% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ng may kabasugong nga 2.1 km per hour nga may broken clouds. Rojas, 26 to 29 degrees Celsius na may 88% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ng may kabasugong nga 5.1 km per hour nga may overcast clouds. General Santos, 24 to 32 degrees Celsius na may 87% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin ng may kabasugong nga 1.7 km per hour nga may overcast clouds. Ang adlaw ang nagbutla alas 5:42 bunga aga kag magatunod alas 5:22 karon sa hapon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ni sa Bombo Grace del Labaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, lito naman kita sa mga detalye sa ato nagapunan ng mga balita national. Nagbiyahe na padulong sa Cambodia si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kahapon sang hapon agud nga magapartisipar sa 40th kag 40th Association of Southeast Asian Nations sukon ASEAN Summit and related summits. Pahayag ni Presidente Marcos nga sa iya attendance kag participation sa summit nga nakaschedule Nobyembre 10 tubtob 13, iya nga iga-promote kag proteksyonan ang interes sang pungsod sa ASEAN. Sa speech sang presidente antes naglupad padulong sa Phnom Penh, gipaig sini nga masamina niya nga ginapahayag ang importansya sang partnership nga nakahuman o kung nagakahuman samtang nga nagapadulong sa panibagong global economy kag nakita na sini nga mangin maayo ang oportunidad sa bahin sang summit sa paghuman sa panibago naman nga partnership kasubong man ang mapabaskog pa ang manauna nga partnership. Adugang pa ni Presidente Marcos nga iya iga-emphasize ang regional cooperation sa maritime security, climate change, security, health cooperation kag economic recovery. Samtang gipaigman sa presidente nga ang ASEAN ang mangin instrumento sa pag-address sa bahin sa regional issues kangay sa COVID-19 pandemic, sitwasyon sa Myanmar, developments sa West Philippine Sea kag invasion sa Russia sa Ukraine. Sunod diri sila ang magapadagayon man sang bilateral meetings sa pila ka mga counterparts ni sa ASEAN kag sa mga ASEAN's dialogue partners. In the next few days, the leaders of ASEAN member states will discuss and provide policy decisions on current political, security, economic, and socio-cultural development, as well as global issues that are affecting Southeast Asia, this region, and beyond. We will also hold summits with ASEAN's dialogue partners, including Australia, Canada, China, Japan, India, the Republic of Korea, and the United States, to review existing and new areas of cooperation and exchange views on the regional and international issues. Ang kamay sa pagpamulong-pulong ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Samtang magaserbe nga officer in charge sa pungsod si Vice President Sara Duterte. Samtang yara sa Cambodia si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa 40th kag 41st Association of Southeast Asian Nation akan ASEAN Summit and related summits. Inihangin kumpirmar sang Malacañang kahapon sang hapon sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 2. Si Presidente Marcos naglupad na padulong sa Phnom Penh. Agud niya magtambong sa mga summits nga nakita sini nga mangin oportunidad sa pag-promote pagprotekta sa interes ng Pilipinas, dugang pa sini nga ang ASEAN na mangin instrumento sa pag-address sa regional issues kangay sa COVID-19 pandemic, sitwasyon sa Myanmar, development sa West Philippine Sea kag nagapadayon nga konflikto sa tunga sang Russia kag sang Ukraine. Dugang nga balita national gin-question ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III ang masobra 149 bilyones ka pesos nga lump sum funds nga ginalukar para sa support for infrastructure projects and social programs ukon ining SIP-SIP nga ginpangunahan naman kag ginpangalanan sa ang Department of Budget and Management kun DBM. Ini nalakip sa unprogrammed appropriations sa idalom sa proposed 2023 national budget. Sa unang adlaw sa bahin sang plenary deliberations sa Senado sa 5.3
268 trillion pesos nga proposed budget para sa masunod nga tuig. Ginpamangkot ni Pimentel kung paano nakuha sang DBM ang tuman ka specific nga balor nga masobra 149.690 bilyones ka pesos magudula man sang detalye nga nabutang sa hagna para sa budget. Sunod sa kay Pimentel, wala sila sa manakitaan nga ginsumeter nga bisan annex o kundugang sa dokumento. May we ask the DBM, Mr. President, what is the formula in arriving at the amount to be set aside as contingency fund in the budget? Yung SIP-SIP kasi, sir, by its nature, support for infrastructure projects, I mean, social programs. How did the DBM arrive at a very specific amount of 149,690,671,000? May butal pa nga. Ang kamay sa pagpag ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III, nagpahayag naman si Senator Sonny Angara nga mo ang nagadepensa para sa 2023 General Appropriations Bill nga nasabit nga lump sum funds ang maghatag sang flexibility sa gobyerno. Adugang pa ni Angara nga kaangay sa Bayanihan 1 and Bayanihan 2 laws bilang COVID-19 pandemic response sa pusod ang pundo ang maghatag sa mga ahensya sang ligwa nga maka-implementar sa mga infrastructure projects kag social programs. Patag sini nga kun ang pundo ang mangin suporta sa infrastructure projects kag social programs, mangin malapad ay kasarang sang gobyerno nga ma-supplement ang bisan ano nga mga programa nga kinanglan ipatuman sa palaabuton. My impression, Mr. President, is that it gives, the way it's currently worded, gives some flexibility to the government, which has been crucial in the past few years. If you look at the language of Bayanihan 1 and 2, it sufficiently gave the government a lot of flexibility. So in this case, if it's support for infrastructure projects and social programs, there's a wide latitude for the government to supplement any of these programs should the need arise in the future, Your Honor. Kamay sa pagpahayag ni Senador Sonny Angara. Samtang sa ato ng katapusan nga balita national, ginaprubahan na ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kahapon ang plano sa Department of Energy o DOE nga mag-explore kag mag-develop sang offshore wind potential bilang source ng sustainable energy sa Pilipinas antes maglupad padulong sa Cambodia agad niya magtambong sa Association of Southeast Asian Nations Summit. Nakikita sa Presidente Marcos kag naghatag sang direktiba kay DOE Secretary Rafael Lotilla kasubong man sa iban pa nga mga energy officials sa pagpadayon sang offshore wind energy production nga inisyatibo sang ahensya. Payag sang presidente nga ang DOE ang dapat niya mag-uyat sang regulatory function sa pag-streamline sang koordinasyon kag agad nga mapasimple ang approval process kasunod sang pag-propose ang ahensya sa paghuman sang Offshore Wind Development and Investment Council. Sa press release ni Presidente Marcos ginpayag sini nga dapat maghinunanon ang DOE sa mga offshore wind developers kasunod sang konsultasyon sa council. Ang council ang pagabugusan sang naglain-lain mga ahensya sa gobyerno nga magaserbe bilang one-stop shop para sa mga OSW developers. Philippine Standard Time, 28 minutos na. Nakalipas sa taklala 6 sa aga mga kabombo. Karon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga mga balita sa luwasang pusod. Una kita sa Cambodia. Ginalauman na ang pagluntad sa diskusyon na tuway sa US-China rivalry kag nagalala nga kahangawa sa panibagong nga nuclear test sa North Korea sa meeting sa mga South Asian leaders subong nga semana nga pagatambungan man ni US President Joe Biden. Magasapol ang malideres gikan sa Association of Southeast Asian Nations sukon ASEAN sa Phnom Penh sumugod sa Biyernes nga umpisa sa sunod-sunod nga mga diplomatic talks sa riyon nga pagasundan sa Group of 20 Summit sa masunod nga semana sa Bali, Indonesia kag Asia Pacific Economic Cooperation Summit o kon APEC sa Bangkok, Thailand. Nibuloan nga ginkilala na sa administrasyon ni President Biden ang China bilang nagaisanon nga global rival sa Estados Unidos kag nagpahayag nga tuyo sang Beijing nga islan ang world order sa ila sini nga authoritarian model. Sa ikaduha na sini nga pagbiyahe sa Asia subong nga tuig apisa sa ginatubang nga midterm election sa Estados Unidos, si President Biden ang nagapatubang man sa mabudlay nga away sa pag-inganyo sa bayan sa mga ASEAN leaders na binagid nga kalabanan ang nagaduha-duha na sa pagpili sang dampigan gikan sa higante nga kaingol nga China ukon sa key trading partner nga US.
Kag sa ato na katapusan nga balita international kadto naman kita sa Kherson sa Ukraine. Napatay ang ginbutang sang Russia nga deputy head sa Southern Kherson region sa Ukraine nga si Kirill Strimunsov. Bangod sa isa ka car crash, si Strimunsov ang isa sa nangin prominente nga pangalan sa pagsakop sang Russia sa Ukraine kung sa diin pinaagi sa social media ang opisyal na naggabuya sa mga agresibo nga mga statements kag ang ulihisin nga pahayag ang iyang ginpost ang Miyerkules ang aga oras sa Ukraine antes ang iya nga kamatayon. Ginkumpirma sang press service para sa pinuno sang rehiyon anayin kamatayon sang deputy head apang wala pa sang maatag impormasyon na tuhoy sa aksidente. Madumduman nga tinalikdan nga bulan gin-annex sang Russia ang Southern Kherson region kasubo man ang 3 ka iban pa nga mga rehiyon sa Ukraine kasunod sang pagpatigayon sang ginatawag sang mga ini nga referendums apang ini ang wala naman ginakilala akon sang kag ginakabig nga bogus sang Kiev kag sang West si Trimosov ang regular nga nagapost sa mga video update sa social media kalakip na samtang ini ang yara sa sulod sang salakyan nga madasig nga ang pagdalagan may kaangtanan sa sitwasyon sa frontline. Samtang sabay naman liton kita sa nagapangunang balita sa ibang pagin nga espesyal nga balita no sabayan sang balitang espesyal madamo sang mahimo nagbantay sang agod nga makitan ang total lunar eclipse sa kon blood moon sa Martes sang gabi. Apang nagibulog-bulog kamo nga magluwas diri may iban pa nga natural phenomenon on the record sa Negros Oriental. Naibulaan nga diri sa Bacolod City kidako nga bahin sang Negros Occidental, madamo sang napasawan nga makita ang blood moon bangod sa nangin magalumon nga kalangitan. Apang mapalaro naman ang mga taga Bayawan City sa Negros Oriental matapos nga naghawan ang kawaan kag nangin visible gid sa mata ang blood moon kasunod sa pagbubo sang hailstorm o kon pag-ulan sang ice. Apang may kaangtanan ayhan ang blood moon sa hailstorm. Payag sa mga residente sa barangay Maduao sa syudad sang Bayawan nga ningin maulano ng ilas nga tiyempo sang Martes. Apang ang ulan ang ginsundan sa magagmay nga mga pagbubo sang ice. Pila sa mga residente ang ginaligar gintilawan ang sabor sang ining ice bangod ini ang unang nga kagaynan nga may hailstorm nga nagtupa sa nasambit nga barangay bawdo na manol mga pumuluyo dirigin tuloy tilawan iya. Apang nagpaandam naman ang mga opisyal sa Pag-asa nga hindi dapat kaunon ang mga ice gikan sa hailstorm. Ginatagman sa opisyal nga wala sang kangtanan ng total lunar eclipse sa weather conditions sa lugar bangod ang hailstorms ang nagakahuman lamang bangod sa severe thunderstorms. Santo diri ang hailstorm ang nagbulig naman agud nga mas makitaan sa mga residente ang blood moon matapos nga maghawan ang kahawaan. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, ginkumpirma sang Malacañang nga ginkonsiderar sang gobyerno sang Pilipinas nga magbakal sang mas barato nga abono nagikan sa China. Yari ang report ni Bombo Jairi de los Reyes. Ginpahayag sang Office of the Press Secretary nga ginakonsiderar sang gobyerno sang Pilipinas nga magbakal sang mas barato nga fertilizers nagikan sa China. Ini kasunod sang pagdiskusyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang plano nga mag-import sang mas barato nga fertilizers kaupod ang mga officials sa Department of Agriculture, Department of Trade and Industry kag Philippine International Trading Corporation. Suno kay PITC President kag Chief Executive Officer Emiliza Perez Chong, plano sang ahensya nga magbakal sang initial nga 150,000 metric tons sang fertilizers ini nga tuig nagikan sa China sa balor nga $470 o kon masobra 27,000 pesos per metric tons, mas barato sang sa current $650 o kon masobra 37,000 pesos per MT paagi sa government to government arrangement. Suno sa Office of the Press Secretary, ang mga fertilizers ay gahatag sa mga local farmers sang libre agud sila
alang suportahan kag mapanubo ang presyo sang food products. Isa ka memorandum of agreement sa tunga sang PITC kag DA ang ginadraft bangod ini ang isa ka basic requirement para sa isa ka PITC importation plan. Isa pa ka requirement para sa fertilizer importation sang PITC amo ang isa ka sovereign guarantee na gikan sa government-owned land bank para sa isa ka 1 billion pesos credit line. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylo nga 57 pesos and 99 centavos. Samtang, suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 41 pesos and 68 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 42 centavos. Ang euro ang may baylo nga 58 pesos and 73 centavos. Kang Saudi Arabian Riyal ang may baylo nga 15 pesos and 50 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag petrol stations, ang unleaded ang nagabalor sang 66 pesos and 65 centavos, tubtob 66 pesos and 75 centavos, ang premium ang nagabalor sang 66 pesos and 85 centavos, tubtob 67 pesos and 65 centavos, kag ang diesel ang nagabalor sang 76 pesos and 55 centavos, tubtob 79 pesos and 45 centavos. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang kadto naman kita sa aton nga balita sa hinampang nagpanindugan si anay FIFA President Sepp Blatter nga dako nga mistake o konsala ang desisyon nga i-award ang 2022 World Cup Final sa Qatar. Yari yung report kag dugang nga trivia angot sa FIFA World Cup sa report ni Bombo Fons Espino. Inpahayag ni anay FIFA President Sepp Blatter nga ang desisyon nga i-award ang 2022 World Cup Final sa Qatar ang isa ka mistake. Sang 2010 nagbuto ang Executive Committee sang FIFA sang 14 against 8 pabor sa Qatar nga mag-host sang tournament kag nalutos ang Estados Unidos. Sa isa ka interview ginpahayag ni Blatter nga isa ini kasala kag ginbase sa desisyon sang siya pang presidente gani siya ang nag-ako nga ini ang may responsibility. Sunod kay Blatter nagbuto ini sa Estados Unidos nga mag-host sang 2022 tournament kagin basol si ana UAFA President Michel Platini sa pag-swing sang boto in favor sa Qatar sa mando ni France President Nicolas Sarkozy. Ginekomendar ni Sarkozy kay Platini nga siya kag ang iya mga kaalyansa ang dapat magboto para sa Qatar. Ang version of events sang anay FIFA President ang gindinay ni Platini. Ginabalan ni Platini ang mga French investigators gasantang siya nag-attend sa isa ka lounge sa bayan sang LSE Palace kaupod si Sarkozy kanay Qatari Crown Prince Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani. Ante sa binutuhay wala ini ginhambalan sa presidente kung ano nga pungsod ang butuhon apang nakakuha ini sang impresyon nga siya ang nagasuporta sa Qatar. Ang Qatar World Cup ang labing una nga kaygunan nga patiguran sa Middle East kag labing una sa Northern Hemisphere winter. Ini patiguran malin Nobyembre 20 tubtob Disyembre 18. Si Blatter anangin presidente sang FIFA sa sulod sang 17 na katuig apang force nga magpanawag sa pwesto sang 2015 bangod sa maligasyon nga illegal sini nga gin-arrange ang transfer sang 2 million Swiss francs o kon ang $2.2 million kay Platini nga napilitan man nga mag-resign nagikan sa iya posisyon sa FIFA. Amo yadto mabalita sa patag sang hinampang ini si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Philippine Standard Time, 10:09 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Kagaron, dugang balita sa showbiz news. Ginabantayan na sa mga fans ang pagbalik dili sa Pilipinas sang American trio nga Boys Avenue para sa series of concerts nga patigayunon sa bulan sa Pebrero kalakip na sa February 14, Valentine's Day. May chika si Bombo Jairi de los Reyes. Magabalik sa Pilipinas ang American trio nga Boys Avenue para sa series and concerts sa nagalain-lain nga bahin sa pungsod suno sa concert promoter nga si Wilbros Live. Ang concerts ang patigayunon sa February 11 sa Araneta Coliseum, February 12 sa Waterfront Hotel Cebu, kag February 14 sa SMX Convention Davao.
Makaupod sang trio sa Manila show ang The Ones, si Adi kag Nobita, samtang sanday Adi kag Nobita lamang ang makaupod sang Boys Avenue sa Cebu kag Davao. Ang tickets para sa shows ang igabaligya sa Nobyembre 19, alas 10 ang aga via ticketnet.com.ph para sa Manila, kag smtickets.com naman para sa Cebu kag Davao. Ginalakipan sang magululutod nga sanday Fabian, Daniel kag Alejandro Manzano, ang Florida-based Boys Avenue ang ginalauman nga maga-serenade sa mga Filipino fans gamit ang covers kasubong man ang ila original songs. Ang Boys Avenue ang makapila ka beses na nag-perform sa Pilipinas sang tinalikdan nga mga tinuig. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jairi de los Reyes. Para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Philippine Standard Time, 40 minutos na ang nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Kag amuyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago. Mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subungan daw Webes, petsa 10 na kita sa bulan sa Nobyembre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sininga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mayara na lamang kita 45 dias, 45 days to go before Christmas. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition, upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis ang ipadala sa aton maukon katag palamati pagabasahon ni Bombo Daniel Acciones. Ang aton siningan news analysis may tigulo, illegal nga druga. Sa hindi kulubos matungkad, nga isugal nato ng aton buwas damlag. Sa droga nga labing makahas, madamo na sang kabuhi ang ginalitan kagin papas. Sining karon lang isa ka 28 anyos nga barangay Kagawad ang dakop. Sa bypass operation wala gid siya nakalusot. Ining babaye nga Kagawad masyado pa kalamharon. Siya karon ang sa karsel gindulong. Siguro posible sang una siya ang nagagamit gid lamang. Apang base sa galastuon siya ang nawadan. Gani pagbaligya iya ginintrahan. Nagalaom nga bakod ang koneksyon, siya hindi madakpan. Sa kanakusang balon sang duga nga sa iya nakuha, laban tugtog nagakabuhi sa prisuan, hindi niya makagwa. Kanugon sa pagpadako sang iya ginikanan, naglain ang dalan nga iya ginagyan. Sa mga wala pa nagkaladagpan, sa mga nagapadayon sang ila, nga damang-damang, subong yara pa kamo sa kalipay, kag kamungaya, magabot ang tiyon, kamuman sa prisuhan ang magaluha. Ang hindi nga pangunahuna ang pinanawa naging padala ni Jason Vicente sa Barangay Dumanan, Bacolod City. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. 5 minutos sa nabilin antas ang alas 7 sa aga. Welcome dali sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Webes Pet sa 10 sa bulan sang Nobyembre sa mga tig 2022. Ikaduwa nga daw sang Webes ka 11 nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mga nakaupo na nyo walagad si Bombo Erlin Bayonita. Kung tayo kita asala sa 7 ang atak na sa mga aga sa dulong sa inyo sang dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ng mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, kalagipan na sa Maya probinsya sang Negros Occidental. Ang illegal nga droga mo nagyapon na natutukan na sa ngatanan sa mga otoridad Banawa wala nagakapapas. Ang ini mga nagadulso sang illegal drugs sa nagligad nga kagahon na barangay Kagawad banto sa barangay Alihis ang nalakip sa duha ka mga arestado subong nga naman na duha ka mga minors sa nalakip sa apat tanan ka mga persona nga nadakpan sa drug bypass operation nga ginpatigayon sa Bacolod Police Station 2. Ibaro nato ng dugang nga detalye sa pagbalik sang Bombo Reports sa Second Edition. Radyo Bacolod. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi Minuto sa Belinanta sang alas 7 sa aga. Pabalikan na diri sa ato sa pagpapangalagad sa Bombo Report sa Second Edition. Kinapreparar sa Bonga sa Bacolod Police Station na 2 ang kaso nga igapa sa kabato ka sa patanan ka mga persona nga dadakpan na sa drug bypass operation. Ang ini nga duha ka mga minors gin-turnover na sa Department of Social Services and Development and ang mga duha o nga duha ka iban na pa ang pasakaan sa nga kaso nga paggalapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Amo ning pinakakilala, pinaka-familiar sa ato na tanan ng Akta Republika diri sa pungsod Pilipinas. Napatihan ninyo kadadlaw sa mga balita ang amo ning Akta Republika kay wala man kauntat o kon wala pahuwa yung sa mga otoridad sa pagpangdakop sa mga drogista and it's either ang ilang kaso violation sang Section 5 or Section 11 or duha gidya.
So Section 5 and Section 11, pwede na siya ang selling and possession of illegal drugs. Sa rin sino ng mga nadakpan sa Bacolod Police Station 2 sa drug bypass operation, Bobo Grace din Lebaton. Sa report, kamin. Yes, Marlene, 5 tanan ka mga persona ang nadakpan sa duha ka magkaseparado nga drug bypass operations diri sa syudad sa Bacolod. Una gid diri sa Police Station 2, 4 ka mga lalaki, duha diri ang menor de edad ang dakop sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa Police Station 2. Una gid Marlene sa listahan si Reven Omega. Reven Omega alias Tata, nagaedad sang 20, kag ini siya ang residente sang Purok Kagaykay, Barangay 2, syudad sang Bacolod, kung sa diin nanluntad ining operasyon. Ikaduha amo si John Lamesa, o kung Mamo Arlene, amo ni siya namit lang ko na ano. So menor de edad ni siya, kag amo man residente sang Purok Kagaykay. Next si Jo Marie Magbanwa. Jo Marie Magbanwa, 22 anyos, kag residente man sa among nga lugar. Kag ang isa, 15 anyos, residente sang Barangay Granada, syudad sang Bacolod. Mga jobless ini sila tanan. Kag nakuha sa ila ang pulo or more or less pulo ka mga gramos sa suspected shabu, nagabaloro sang 68,000 pesos. Kag nakuha man ang pila ka mga draga para Fernalia sa ila. So subong Marlene, nakahunong ining duha sa police station 2, no? Ang duha ka mga legal age na, kag ang duha ara na sa kustodiya sa kagon sa SWD. Marlene. Okay. Sila gini nagbaligya iya ba mo, Grace? Baligya, Marlene. Sila gin mismo nagbaligya, ang no? Nagbaligya kag ining subject person nga si Raven, o yes Raven. No, may dati na siya nga charge sa amang nga offense sa may pa siya. Marlene. Dahil why temporarily nagbalik na naman. Yes, nagbalik naman siya sa pag-engage sa illegal nga droga, pero ang edad niya sini nasa 20. Oo. Kaya sa mo nga edad, dapat nag-eskwela pa na sila, Bombo Grace. Yes, mga lamharon pa, Marlene. Ining mga suspetsado ta, no? So ining duha, balantayan gid ini kay Tiaga Patintano pa nag-intraman sa bisyo. Okay. Sige. So pamarian ta, Marlene, si Police Lieutenant Jonito Pastrana, ang Deputy Chief of Police sa Police Station 2. Actually, mga 1 week na sila nga surveillance ang atong operatives sa subong nga gabi na tigayon. Ang pinaka-subject na di ining si Raven Omega nga daw kapila na ni sa ginatem pero dati daw madanlog dakpon sa subong naubos gid ang iyang aduwin. Ini si Raven kuan mo dati na ni siya na charge sa amuman nga offense. Minor pa to siya, tapos nakapalagyo, tapos nagbalik naman liwat sa dati ang abisyo. Yung tatlo mo na mga partners niya sa mga galamay niya, ang mga ginasugo-sugo niya, mga runner. Ang tatlo mo na newly identified. Oo. Isa to kabulto, mga more than 5 grams, sa may tatlo ka kagmay nga sachet. So more or less siguro mga madlaga man siguro mga 8 grams. Oo. So nagabili siguro mga more or less mga 36,000 pesos ang street value niya sa minor. Oh, minor. So pero hindi man sila Japon, pailan taman sila Japon kakaso. Kaya ma-determine pa na kung may discernment. Okay. Kaya sa mga edad, may mga discernment na sila, Bombo Grace, meaning kabalo na sila kung ano ang husto, kag ano ang sala. Kaya high school kaya kabalo ka na ya kung anong sakto kag anong sala. Yes, Bombo Erlin, siguro sa influensya pagid sa mga duludag ko na bala sa ila. Sino nga ito nakapalagyo? Yes. Ang nakapalagyo bala ang subject gid? Nakapalagyo siya before. Yes, Bombo Erlin. Sino gani? Charge man. Si Ribbon, no? Kung si Ribbon Omega. Si Ribbon Omega. Laban-laban nagkapalagyo na siya dira sa may Social Developmental Center. Kaya teko na kaisa bala nagataklas na sila sa Padera, Bombo Grace. Yes. Okay, batutanay ko nalagyo nga para sa kayuhan pero naglala pagid kay why nagahuntat nagpangita pagid sang grupo.
Yes, kaya nakita nila madasig ang kwarta when it comes sa pagbaligya lang sang illegal nga droga. Pero wala nakita kung ano ang ilasin nga mga resulta sa ulihin. Imbes ka notebook, kag papel, kag ballpen na himaso nila o rehas na himas nila sa bong. Amoged, no? Mga lamharon pa. Duga pa Marlene, kay Birada, Simana, Subong, ang Police Station 7 ang patigayon man sa drug bypass operation nga nadakpan ini si Marlon Gomez. Marlon Gomez is a street level individual, 36 anyos, single na siya, kag wala sang obra, nagapuyo sa Block 14, puro Kabugason, Barangay Masalingan, Syudad sa Bacolod, kag nakuha sa iya ang more or less 3 grams sang suspetsahan siya mo, kag nagabalo rin sa 20,400 pesos. Ang ining suspetsado sa buong nakaulong na sa Police Station 7 para man mga tubang sa kaso may kagtanan sa Republic Act 9165 o Comparison Dangerous Drugs Act of 2003. Okay, sa bala mahabukat ka na sa ila description na jobless. Pero tiba, sige na konsideran na nila yung pagbaligya ng illegal nga droga nga trabaho, Bombo Grace. Kita ya kagang kalabanan nga normal, nagatingwag kita nga makatapos. Para nga makalanda kita sa mayong job sa paghaliga dahil sa mga tinuig. Hindi sila imbes nga mag-concentrate sa ilang trabaho, lain ang gin-concentrate nila. Kung sa bagay, dako din papel sa mga ginikanan, kaya mga minors pa ni sila mo. Yes, Mamarlene, sakto na, no? Kag dako patanin chance nila. No, kay syempre kung youth ka, damo ka sa mahimo, damo ka sa pagka-indulge dira or intrahan nga maayo, kaso doon nagtalang gid, no? Talang gid. Importante ganing curfew bla. Yes. Sino si saon gid kung sino mga barkada. O si saon gid kung sino mga barkada sang mga bata. Kay sabon ni nga nga edad mga pamatanon na sila, they are very vulnerable, especially sa peer pressure bala mo Grace. Yes, insakto gid, Marlene. Kag ang mga ginikanan dapat magbantay gid. No? Kung wala ka pagkalang sa bata mo, sa ulihi, ikaw gid ang mabudlayan. Kung gitabayan mo wala, pag magresulta lang sa amo ni ang imo nga bata. Sa guna, ginasita na kita basado alas 5 nga ipakita ka puli, no? Yes, sa una. Importante na katamang curfew mo kay nga masigurado mo kag pamangko mapisa-pisa mo gid balang bata mo kundi kahalin anong rason nga bago ka lang. Yes. Kaya mo na daan nga mga oras pa Marlene, maglapaw ka na sa oras nga dapat ipuli mo. Dira na daga sulod ang mga hindi na maayo, no? Mga laeng ginhawa. Subok laeng ginhawa mo nang droga mo. Kung sa bagay sa kuna to mga puti nga van o kanito nga van to bala. Yes. Wan man lang to ya, disiplina man lang to ya sa aton. Oo. Hindi ka magsalig sa bisan sino nga hindi mo kilala. Pamahog lang bla. Oo, para mapuli ka. Kagi ka ba nang dasma ka sa katubuhan ka pa nako? Yes, Marlene. Eko naman nagapang pick up sa mga kabataan. Oo, amo nang balila. mga morto to bla sa una to. Ang ginapasakat ang chinilas sa tabala. Yes. So, advantage ginabang Marlene sa mga, mga kabataan, kahugon tanay sa edad ba lang pakabata, kaya para madisiplina mo, no? So, uli, bala nila kung hindi ka matuoran. Bomo Grace, thank you again. Yes, po Marlene. Hindi si Bombo Grace din ba ito? Nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Sa radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Linda Labaton na subo ni bago na bayaran sa mga minors ang sa linggo na palang nila nga paminsaron na ulamid na engaged na sa illegal nga droga. Sa mga ginikanan na kindly double check agad sa mga barkada sa inyong mga kabataan sa sino mga ginaupdanan nila mas mayo gid doon na makilala ninyo ang suod gid nila bala ako na sa bagay ganin tanto ganang landon gid mayara kita barkada ang tutukan na samtang galinghod pamaminsaron ang pag-graduate sa pagtuon. Hindi nga sa sining mga ipangidaro ng ganing 15 to 20 sa baylong nga notebook, papel kag ballpen ng ilang himason subong ang malamig nga rehas sa mo nang ginahimas nila.
So, dako diri ang papel sa mga ginikanda na para masiguro aga hindi man na maimpluwensyahan sang malain nga mga persona ang inyong mga kabataan or ma-engage sila sa illegal. Igo nyo na lang mabalitaan at na nadakpan sa mga kapolisan. 2 minutos sa nabilin nantas ang alas sa siyata sa aga. Standby kamo, magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Huwebes, Nobyembre 10, taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 45 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, yung confidential funds na controversial ng Office of the President o Vice President kasama ang Department of Education o DepEd, ang Office of the Solicitor General abay kinisyon na rin sa plenaryo doon sa Senado. Si Pangulong Marcos Jr. naman agad na sasalang sa inisyal na pulong si Cambodian officials ngayong araw. Samantala, suspended at dating Bureau of Corrections Chief Director General na si Bantag Mistula Monong Diyos sa loob ng bilibid ayon mismo kay Pangulong Marcos Jr. Nasa 30 katao pa rin naman ang nananatiling missing dahil sa bagyong Paeng ayon yan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Samantala naman, NDRRMC nanawagan din sa taong bayan na makilok din sa last quarter nationwide simultaneous earthquake drill mamaya. Samantala, pasintabi sa mga oras na ito dahil selos motibo sa pananaksak ng 18 beses at 2 beses na panggigilit sa liig sa isang ginang ng kanyang live-in partner doon sa lalawigan ng Pangasinan. Ang krimen nasaksihan pa ng 11 anyos nilang anak. Kuha rin tayo ng update dyan po naman sa Estados Unidos sa kanilang midterm elections din sa yung mga Republicans daw nangunguna ngayon sa mga nahalal sa US House of Representatives habang gitgitan pa rin sa US Senate. Meron namang gagawing runoff ng tinatawag sa eleksyon sa estado ng Georgia sa buwan ng Disyembre. Sa sports news naman, WBC tinanggal na sa ranking list sa mga boksingero ng Russia at Belarus dahil yan sa gyera nila sa Ukraine. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Inaprubahan na ng Senado ang 2023 budget ng 3 ahensya ng gobyerno. Sa isinagawang sesyon nito lamang araw ng Miyerkules ay naaprubahan na ng mga senador ang budget ng Department of Budget and Management o DBM, ang Department of Finance at gayon din ng National Economic and Development Authority o NEDA at gayon din yung mga ahensya na hanay nila. Hindi pa na naaprubahan ang budget proposal ng Philippine Statistics
Service Authority o PSA dahil sa may mga ilang pang question ang mga mambabatas. Ang Department of Budget and Management naman ay mayroong budget o pondo na nasa 1.8 billion pesos, habang ang Department of Finance naman ay mayroong 30.6 billion pesos na nakalaang budget. Aabot naman sa 13.2 billion pesos ang naaprubahang pondo para sa NEDA. Naihabol naman na aprubahan ang budget ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC na nagkakahalaga yan ng 3.8 billion pesos. Pinangunahan naman ni Senate Finance Committee Panel Chairman Senator Sani Angara ang pagdepensa sa pondo ng nabanggit na mga ahensya. Samantala, sa kaugnay pa rin balita, dinala na rin sa plenaryo ng Senado ang pagkwestiyon ni Senate Minority Leader Coco Pimentel sa controversial na confidential funds ng ilang mga civilian agencies na nakapaloob sa hiling na 2023 national budget. Partikular na tinukoy ni Pimentel ang ibinigay ng mga confidential funds sa Office of the Vice President na umaabot daw sa 500 million pesos. Yung Department of Education naman ay 150 million pesos na confidential funds at yung Office of the Solicitor General naman ay umaabot naman sa 19.2 million pesos. Napag-alaman na itong si Pimentel na yung confidential at intelligence funds ay umaabot sa kabuang 9.3 billion pesos. Sinasabing ang confidential funds ay pinapayagan sa mga agencies para sa kanilang surveillance at intelligence gathering activities, habang yung mga intelligence funds naman ay para sa mga intelligence information gathering activities ng mga security agencies. Kognito ay nakiusap ang senador, huwag nang umpisan muli sa naturang mga ahensya ang pagbibigay ng confidential funds na nagiging commitment daw kada taon. Para sa mambabatas, naturang confidential funds ay dapat sana ilaan daw na lamang sa mga gastusin ng bansa na mas nangangailangan ang taong bayan, katulad sa pagkain, ayuda, trabaho at kalusugan. Kognito ay dinepensa naman ni Senator Sani Angara, ang Senate Finance Committee Chairman, ang kahilingan na confidential funds na nabanggit na tatlong ahensya. Ayon sa kanya, ang confidential at intelligence funds ay nakakatulong daw sa pagbabantay sa seguridad na siyang susi naman sa pag-unlad. Umayaw din si Senator Angara na magkaroon pa ng regular na report sa pinagagamitan ng pondo dahil sa kung mangyari daw ito, hindi na matatawag pa na confidential fund. Samantala, maki-update muna tayo kay Pangulong Marcos. Abay, kagabi ang Pangulo ay dumating na doon sa Cambodia para sa kanyang dadaluhan naman na ASEAN Summit. Yan, iba pang mga balita mula naman kay Bombo Dennis Samito. Abala sa mga inisyal na pulong ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ngayong araw, pero ito ay para sa mga opisyal ng Cambodia sapagkat initially ay meron siyang nakaset na mga schedule para doon sa iba pang world leaders ay sa mga susunod na araw. Pero ngayon may mga pagbisita ang Pangulo sa ilang opisyal ng Cambodia at syempre nakahanay din ang para sa Filipino community na makakadaupang palad ng Presidente. Dito ay inaasahan na matatalakay yung ugnayan ng Cambodia at Pilipinas at yung pagpapatatag pa ng pagtutulungan kaugnay ng pinalalakas na turismo at kalakalan, trade and tourism ika nga ang kanyang pangunahing agenda maliban dun sa security issues na nais ding isulong pagka nagkaroon ng pagkakataon dito sa paghaharap-harap ng mga leader ng ibang mga bansa. May pagkakataon kasi nakaschedule yung pakikipag-usap ng Pangulo sa iba pang mga leader na tatalakay, partikular dun sa isyong pangseguridad ng rehiyon at yan ay malaking aspeto yung tungkol sa West Philippine Sea at ganun din yung tungkol sa food security na pangunahin ang isinulong ng Pangulo sa mga nakalipas na kanyang pagtatalumpati, maging ang issue ng climate change, lalo't Asian countries ang madalas na tinatamaan ng malalakas na kalamidad ay kanyang binabanggit pa rin ang mga bagay na ito. At kaugnay niyan, narito ang ilan pang mensahe ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. We will promote the Philippines not only as an investment center, not only as a tourism center, but as a partner, a global partner for our ASEAN member nations and for all our friends around the world who will be joining the ASEAN conference.
And with that, I just would like to thank all our ASEAN partner members for the interest that they have shown in the new policies that we have established here in the Philippines since I took office. So with that, I think we have a very good foundation on which to build upon within ASEAN and without ASEAN. Yan ang mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ngayong araw nga ay mismo nag-uusap-usap itong delegasyon ng Pilipinas. At alam mo ba, Bombo Elmar, mga kabombo, yung kanilang topic, kung ano daw yung masarap na pagkain doon sa Cambodia. Halos pareho kasi yung Cambodia at Pilipinas. So ngayon, ang pinag-uusapan nila kung ano naman yung mga pagkakaiba. Dahil halos magkakamukha rin yung mga residente ng Cambodia at Pilipinas. Yun nga lang, minsan may makakasalubong ka, kala mo Pilipino pero Cambodian pala, pero doon naman sa mga community, napakarami rin ng Pilipino. Doon sa recorded yung data ng mga registered overseas Filipino workers, sa 12,000 mahigit yung nakatala, pero mahigit 20,000 na mga Pilipino yung naninirahan na sa Cambodia, maliban pa doon sa mga doon na nagkaroon ng asawa at anak, mga kabombo, Bombo Elmar. Kaya yan, very interesting dahil doon sa inaasahan na pakikipag-usap din ng Pangulo sa Filipino community. So yan ay aasahan within a day, may development pa, Bombo Elmar. Bombo Dennis, parang napaaga ang Pangulong Marcos kahapon umalis siya. Ngayon magpapatuloy hanggang sa linggo. So parang mahaba yung schedule niya sa Cambodia, Bombo Dennis. Yes, actually, mas mahaba yung para dito sa pagpunta niya sa Cambodia kaysa doon sa pagstay niya for APEC Summit naman doon sa Thailand. So sabi niya kasi parang pareho lang yung kalagayan sa Cambodia at Pilipinas. Kaya hindi masyado ang adjustment. Kaya sasamantalahin niya yung pagkakataon dahil may iba pang mga world leaders na nandun na rin. So kung may chance na daw na magkaroon ng pagpupulong ay kanilang sasamantalahin yung panahon dahil 6 na mga leaders ng iba't ibang bansa yung initial na sinasabi na may schedule ng meeting with President Bongbong Marcos Jr. So, mas maganda kung mapapaaga at yung mga miyembro ng kanyang economic team ay meron ding pakikipagpulong doon sa kanilang counterpart. So, inaasahan magiging mas produktibo ito dahil mas mahaba yung panahon na kanilang gugugulin sa naturang bansa. Maliban pa doon sa 40th at 41st ASEAN Summit and related summits na gaganapin sa mga susunod na araw. By weekend yan, yung highlights ng naturang aktibidad. That's right, Bombo Dennis. So lumalabas 5 araw, Bombo Dennis. At siyempre, what if kung magkita rito ang Pangulong Marcos si Xi Jinping at iba pang mga opisyal dyan. Si Xi Jinping kung sakaling dumalo dyan, isa siyang pinakamalaking personalidad dyan na kung sakali, Bombo Dennis. Yes, gano'n na nga, Bombo Elmar. At ina-expect yan ng Pangulo na magkakaroon sila ng chance na makapag-usap kung sakasakali nga na matutuloy itong presidente ng China. Dahil importante yung mga pag-uusapan, hindi lang naman automatic na West Philippines yung topic, kundi yung pagiging trading partners ng dalawang bansa at of course, yung matagal ng ugnayan ng Pilipinas at China at yung pagtutulungan sa mga panahon ng kalamidad. Ito talaga yung pangunahing agenda. Lalo't kakatapos lamang na naman ng pananalasa dito ng isang malakas na bagyo na nakapinsala ng malaking bahagi at isa ang China sa nagpaabot din ng kanilang pagtulong sa ating bansa. Sino pa yung mga napag-alaman dyan na sumali o sumama sa delegasyon ng Pangulong Marcos, Bombo Dennis, ng mga cabinet members at iba pa, Bombo Dennis? Yes, of course, yung kanyang Office of the Press Secretary Officer in Charge, si Attorney Cheloy Garapil ay present at yung pinuno ng Department of Trade and Industry, yung pinuno ng iba pang mga tinuturing na economic team
ng Pangulo, yung economic managers niya, present yan, Bombo Elmar. At hindi po pwedeng mawala dahil pangunahing paksa yung tungkol sa trade and commerce at related topics. At yung pinuno din ng Department of Foreign Affairs ay siyempre ay present din sa naturang aktibidad. At yan ay aasahan natin na magkakaroon sila ng malaking papel dito sa naturang mga pagpupulong. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, balik tayo sa ating pang mga pagbabalita. Tinawag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na significant lead ang kanilang nakuhang bagong impormasyon na magpapatibay doon sa kaugnayan daw ni Suspended Bureau of Corrections Director General na si Gerard Bantag na nasa likod umano ng utos sa pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid. Ayon kay Secretary Remulla, kanila raw napag-alaman ito lamang nakalipas na Martes. Galit na galit daw itong si Bantag noong September 9 matapos kumuha raw ng mga video at larawan si Lapid sa kanyang bahay sa Laguna at sa kanyang mga kotse na nakaparada. Noong araw daw na yon na hindi na dumalo pa si Bantag sa graduation ceremony sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City para sa mga persons deprived of liberty na kumuha ng kurso sa University of Perpetual Help System Delta. Pagkalipas daw ng ilang araw noong buwan din ng Setyembre ay naging sentro na sa pagtalakay ni Percy Lapid ang kanyang expose ni isang Cinderella man na maraming kotse at bumili ng bagong bahay sa Laguna. Ang Cinderella man na ito ay dapat daw nisilalim sa lifestyle check na sinasabi noon itong si Percy. Kwento pa ni Secretary Remulla, bagamat hindi tinukoy ni Percy ang tinagurian niyang Cinderella man, dito na raw sumunod ang pagkilos na rin umano ni Bantag upang bumuo ng mga plano laban kay Percy Lapid. Ang naturang mga dagdag na ebidensya na susumiti na rin sa Department of Justice kung magsimula na ang preliminary investigation sa murder charges laban kina Bantag at iba pa. Nanawagan naman si Secretary Remulla kina Security Officer Ricardo Zulueta lumantad na at magsumiti rin ng kanilang sariling affidavit. Kaugnay pa ng balitang yan, mistula umanong Diyos at hari si dating Bureau of Corrections o Bucor Director General Gerard Bantag. Ito ang paglalarawan ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. nang makausap niya sina Justice Secretary Boying Remulla at Interior Secretary Benhar Abalos kaugnay sa update sa kaso ng pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid. Kaugnay pa ng balitang yan, ayon sa Pangulo ay maaaring si Bantag na nga ang nasa likod sa pag-utos sa pagpatay umano kay Lapid na posible rin daw gawain sa loob ng Bilibid. Ito anya ang patuloy na iniimbestigahan at hindi pa nagtatapos. Ukol naman sa posibilidad na mayroong mas powerful pa kay Bantag na nag-utos sa pagpatay kay Percy Lapid, sagot naman ng Pangulo, hayaan daw muna na umusad ang investigasyon. Aminado naman ang Pangulong Marcos na habang lumalalim ang investigasyon ay nabubulgar ang mas matinding kwento at masyado raw na deadly. Kaya naman dapat daw imbestigahan palalo ang kalakaran ni Bantag noong ito ay aktibo pa o bago masuspinde bilang Bucor Chief. Samantala naman sa ibang balita, nilinaw ni Justice Secretary Jesus Remulla na nailibing na ang mga labi ng halos 200 inmates na nasawi naman sa New Bilibid Prison o NBP. Subalit hindi tiyak ng kalihim kung ilan na ang mga bilanggo na nailibing na. Una nang sinabi ng kalihim na nasa 176 na mga bilanggo ng mga cadavers ang nakatagdang ilipat sa Philippine General Hospital doon po naman sa Maynila para sa ilalim sa autopsya upang matukoy ang sanhi ng kanilang kamatayan. Nilinaw din ng Justice Secretary na maaring ipahukay yung mga labi ng yumaong inmates kung may kahinahinala kaya hindi niya ito problema. Ipinabutan niya ng Bureau of Corrections Officer na si Gregorio Katapang Jr. sa kanya ang hinggil sa burial ng mga cadavers na natili pa rin doon naman sa Eastern Funeral Homes sa Alabang sa Muntinlupa City. Ipinaliwanag ng bagong opisyal ng Bureau of Corrections na kailangan ng ilibing ang mga bangkay dahil sa umano'y pasintabi dyan sa mga oras na ito na medyo nabubulok na. Pero hindi tiniyak ni Secretary Remulla kung nasa halos 100 pa o 19 na inmates na ang nailibing na. Paglilinaw pa nito, nakipag-ugnayan na rin ang Department of Justice sa University of the Philippines at ang College of Medicine at hindi sa PGH sa Maynila para sa paglilipat ng unclaimed cadavers ng mga inmates para sa autopsy. Puspusan din na niya ang pag-sumikap ng ahensya para matunton yung pamilya ng mga nasawing inmates para makuhanan sila ng mga pahintulot para naman sa autopsya.
Mamaya makipagnayan tayo dyan sa kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, kaugnay pa rin sa ilang mga usapin at gina rin sa ginaganap naman na top-level management conference dyan sa may bahagi ng lugar ng Tagaytay. Itong pagpupulong din ng mga owners at mga top officials ng pinakamalaking media organization dito naman sa bansa at ilang pagtalakay sa mga napapanahong mga issue. Samantala, sa iba pa nating mga balita, binigyan na ng go signal ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Energy na ituloy ang planong pagtuklas at pagdevelop ng offshore wind power potential bilang source ng malinis at sustainable energy sa ating bansa. Ginawa ito ng Pangulo sa ginanap na pakikipagpulong nito sa mga opisyal ng Department of Energy bago tumulak patungong Cambodia. Kaugnay nito ay ipinanukala ng mga opisyal ng Energy Department ang paglikha ng Offshore Wind Development and Investment Council na bubuin naman ng mga mahalagang ahensya ng gobyerno na magsisilbing one-stop shop para sa offshore wind power developers. Gayunpaman, gusto ng Pangulo na ang Energy Department pa rin ang siyang mga ngasiwa sa regulatory functions para sa koordinasyon at pagiging simple ng proseso. Sa report naman mula sa Energy Department kay Pangulong Marcos, mayroong 42 aprobadong offshore wind contracts na ang bansa na may kapasidad na 31,000 megawatts. Ayon sa Energy Department, malaki ang interes sa offshore wind power ng pribadong sektor, lalo na yan sa mga bansang ikinukonsidera ng mga leader ng offshore wind technology tulad na lamang ng Denmark, Norway at United Kingdom. Samantala naman sa ibang balita, mga kabombo kay Star Nation, bago tayo magpatuloy, tulad ng ating nabanggit kanina, makipagnayan muna tayo dyan sa ginaganap na pagpupulong ng top-level management conference ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang pinakamalaking media organization sa buong bansa. At kasama natin ang presidente ng KBP, si Mr. Herman Basbanyo. Bombo Herman, good morning. Si Bombo Elmar ito, kasama aking co-anchor si Bombo Everly. Good morning dyan sa Tagaytay, Bombo Herman. Magandang umaga po, Bombo Elmar, Bombo Everly, sa ating mga tagapanood at tagapakinig. By the way, unang-una, our very own Bombo Herman, congratulations, kayo po ay nahalal muli bilang chairman ng KBP at ngayon ay presidente. So it seems parang historic yata ito, record-breaking. Yung trust and confidence po sa inyo, Bombo Herman, ay binibigay ng mga miyembro ng mga KBP po. Bombo Herman, how's that? I feel honored, Bombo Elmar. It's my pleasure to continue serving our industry and our public. At I owe this actually, Bombo Elmar, to Sir Ref, to Mamayat, our President, and to Bombo Radio, and the audience that we have been serving ever since nagsimula ako sa Bombo Iloilo, that was then DYFM pa lang, in 1979. At least now my 43rd, 44th year yata with broadcasting, and that 44 years ay lahat sa Bombo Radio Philippines, Bombo Elmar. Talagang para ka ng icon dyan sa KBP at napakatagal na rin. By the way, ano pang mga balakin yung mga programa, Bombo Herman, dito sa magiging muli kong nahalal bilang bagong chairman muli ng KBP, Bombo Herman? Well, maraming mga issues, Pelmar, na dapat siguro tupagin at siguro nakita ng mga miyembro na may mga pwede pa tayong magawa. Sinasabi ko na rin na medyo mahaba na yung paghawak ko ng posisyon, presidente, chairman. Sabi ko, pwede na rin sana kung magpahinga. But at the end of the day, Bombo Elmar, it's the membership that decide kung sinong gusto nila, kung sinong bubutuhin nila. Tayo naman, for as long na may suporta sila, at kaya pa naman natin, basta sa pangalan ng serbisyo publiko, pwede pa naman tayo. That is what was inculcated to us ng Bombo Radio. Basta makatulong tayo sa ating mamayan, ay gawin natin. Now, ang mga issues sa Bombo Elmar, marami yan. But sabi ko, pwede siguro patuloy, palawakin at palakasin pa ang promotion ng independence ng media, responsible broadcasting, free media, in the light ngayon na maraming fake news na tinatawag natin, misinformation at disinformation. This has to be held by every sector, Elmar,
Dahil na, alam mo, democracy is at stake here kung mayroong tsunami of disinformation na nangyayari, Bombo Elmar. Ang aking co-anchor, Bombo Everly, your question kay Bombo Herman. Go ahead, Bombo Everly. Yes, Bombo Herman, sir, ngayon po talamak pa rin po talaga itong mga hamon po ng fake news dito po sa atin pong bansa. With the new term po na ipinagkaloob po sa inyo na bilang chairman or president po ng KBP, paano po ninyo tutugunan po itong problema po natin sa fake news? Tayo ay gusto magtulong dyan, no? Kasi hindi naman natin maiwasan, nandyan na yung social media na yan. So dapat pagtulungan na lang ng iba't ibang sektor. Kasama na yung kongreso natin at of course ng ating pamahalaan. Siguro may kailangan siguro na mayroong kung anong regulation. That's like sa KBP, may self-regulatory function tayo kasi na within ourselves, para walang interference from outside, no, from government even, may mga self-regulatory functions tayo na magawa natin na isa katuparan yung trabaho natin na hindi mali yung pinapalabas natin. There has to be a code. Meron din dapat silang sundin tulad sa atin sa KBP, no? Yung mga nagpapalabas ng kung anong balita dyan. Dapat may training yan, may code, may vetting sana yung mga pinapalabas. Ito sinasabi ko, marami naman mga responsable na nandyan sa social media, ha? Pero meron talagang kailangan pa siguro magiyahan talaga. And our code, we can share with them the code that we have para tama ang lumalabas and there will be no negative effects yung mga pinapalabas nila na kung ano-ano lang, especially yung disinformation. No, yung may malicious intent, yung gawin na lang propaganda, yung platform na yan na sayang na pwede magamit sa mas magandang pakay ba, yung platform na gamitin para sa progress, sa development ng lahat, Bombo Elmar. So willing tayo magtulong dyan along that line. Okay, regarding naman po dito, Bombo Herman, sir, dito po sa pakikipagdialogo naman po ng media or KBP dito sa mga DILG, kabilang na rin po sa PNP kamakailan, may mga implementasyon na po ba tayong naisagawa po dito sa mga sinagawa po nating dialogue, sir? Well, andyan na rin yan, no? Yung marami, immediately yung mga visitation na yan, di ba? Pinahinto na yan. And then may mga steps na yung mga that was brought up in our meeting with the Secretary Abalos and then the top hierarchy of the PNP, no, na yung mga cases ay bisitahan and then tingnan yung mga hindi na resolve pa, yung hindi nahuli pa yung mga suspects, no, kasi that is one way na ma-address natin ang tiwala ba na palakasin natin para makapagpatuloy ng trabaho nila ang mga miyembro ng media. The media is not really asking for special treatment. Kasi pareho lang naman tayo, di ba? But you know, the media is more exposed to danger as compared to the other sectors of the society. So I think it is also an obligation on the part ng government na see to it na yung extra protection, not treatment, protection ay magawa, may bigay kasi nandiyan naman yung authority and power sa government, di ba? Obligasyon nila yan na siguraduhin na safe ang lahat, hindi lang media, but every individual sa bansa na ito, Bombo Everly. Okay, balik sa akin, Bombo Herman, samantalay ko dali yung presensya nyo, dahil sa itong pinaka-controversial, pinaka-sensational case, itong pagpatay sa broadcaster dito sa Metro Manila, Percy Lapid. Marami na mga developments na kakagulat, yung mga informasyon at mga breakthrough. Ano pong reaksyon nyo sa itinatakbo ngayon ng kaso dito sa Percy Lapid killing, Bombo Herman? Well, we would like to congratulate the authorities, the DOJ, the ILG, si Secretary Rimulya, Secretary Abalos at iba pa sa PNP, the NBI, na na-resolve yung ang kaso ni Percy Lapid up to a certain level. That is, of course, most welcome. Pero may sinasabi pa yata yung iba na dapat ilaliman pa kung inyong ibang mga kaso na baka may iba pa. No? So, even the President, diba, he mentioned yesterday na dapat sige, ipatuloy pa kung meron talaga pa. But even now, welcome natin to, again, ang reminder natin, this should not have happened even, di ba? So, ayun, palakasin talaga na pag-prevent yung mga pangyari tulad nito sa miyembro ng Fourth Estate, Bombo Elmar, Bombo Everly.
Alright, Bombo Herman, muli ang aming pagbati sa inyo. Congratulations muli. Unless otherwise, meron pang dagdag na mga greetings po sa inyo mula dyan sa ginaganap na top-level management conference ng pinakamalaking media organization, itong kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Go ahead po, Bombo Herman. Maraming salamat, Bombo Elmar, sa ating matagapaginig sa Iloilo, sa pagbahagi ng bansa. Again, maraming salamat for supporting us ever since. When I was announcing, I started as a reporter from the beginning, rose through the ranks, and it was a pleasure serving you. And we will continue on serving the public sa kung anumang paraan natin. And again, Bombo Radio, that is where I started and I still am connected at this time. It is also a pleasure to have been with this great network. Great people, great leadership na nakapagpatuloy tayo ng serbisyo sa ating mga mamamayan. Gawin lang natin yung tama, sama natin sa media. It's also be responsible para maging tama yung pagpalakad natin ng ating pagserbisyo sa ating bansa. Maraming salamat at magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming salamat po KBP President Bombo Herman Basbanyo muli bagong nahalal muli siya bilang chairman ng malaking organisasyon sa buong bansa. Kasama ng television dito Bombo Everly, mga kabombo, itong kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Tala pa sa pagpapatuloy ng ating balita, nananatili namang missing o nawawala pa rin ang nasa 30 katao dahil yan sa nagdaang severe tropical storm Paeng. Batay sa impormasyon mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, nasa 13 na individual dito na nawawala ay mula sa Maguindanao. 7 katao naman mula sa Western Visayas, 4 na individual mula sa Calabarzon, 3 mula sa Eastern Visayas, at may tag-isa namang individual ang nawawala mula sa Cagayan Valley, Mimaropa at Cordillera. Una nga rito ay iniulat din ng ahensya na pumalo na sa 159 ang bilang ng mga nasawi dahil sa bagyo. Sa ngayon, nasa mahigit 10,000 pamilya o mahigit 46,000 individual ang nananatili pa rin sa mga evacuation centers na karamihan ay roon sa may Calabarzon region. Samantala muna, Bureau of Customs pinasalamatan pa rin ang Philippine Drug Enforcement Agency dahil daw sa mahigpit na paglaban kontra pa rin o pagharang sa mga drug smuggling. Yan, iba pang mga balita mula kay Bombo Jovino Galang. Mas pinaigting pa ang pakikipag-ugnayan ng Bureau of Customs sa iba't ibang ahensya para malabanan ang anumang uri ng smuggling. Ayon kay Chief Customs Operation Officer Arnold De La Torre Jr., napatunay lamang ang mga malalaking accomplishment ng ahensya sa paglaban sa illegal na droga kung saan kasama nila ang Philippine Drug Enforcement Agency para matiyak na walang makakapasok na illegal na droga sa bansa. Nagsusumika po kami na huwag tayong malusutan ng illegal na droga. Nagsusumika po kami na makamit na ang lahat ng mga pagpapadating, particular po ng mga agricultural products, ay ito ay dapat nakikita ng Bureau of Customs na mayroong mga permits at clearances sa mga ahensya. Patuloy din ang kanilang ginagawang investigasyon sa pagkakakumpiska ng mga nakaimbak na asukal sa iba't ibang bodega at pantalan sa bansa. Sa 4 kasi na insidente ng makakasunod na pagbisita sa mga bodega mula noong buwan ng Agosto ay umaabot sa halagang 289 million pesos ang kanilang mga nakumpiskang asukal. Inaalam nila kung legal ba o illegal ang nasabing mga supply ng asukal at doon sila magsasagawa ng pagsasampa ng kaukulang kaso. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Iniulat naman ng Philippine National Police o PNP na naging mapayapa ang unang araw ng bar examination sa buong bansa ngayong taon. Base sa reports na natanggap ng PNP mula sa field units nito, sinabi ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo na naging smooth ang pagsasagawa ng pagsusulit sa mga universidad na nagsilbi namang testing centers para sa bar examination. Wala ding naitalang anumang untoward incident.
Tiniyak naman ni National Capital Region Police Office Chief Brigadier General Jonel Istomo ang pagpapatupad pa ng security measures sa mga kakalsadahan patungo sa mga testing centers para sa patuloy na maayos at mapayapang bar exams kung saan nasa 500 ng kanilang mga police officers ang ipinakalat sa mga testing centers sa Metro Manila. Una na nga ring inihayag ng Supreme Court na nasa kabuang 9,821 examinees ang nag-take ng pagsusulit kung saan halos 6,000 dito ang first-time bar takers habang halos 4,000 naman ay ikalawang beses na umahigit na mula yan sa 14 na local testing centers sa buong bansa. Nakatakda namang isagawa ang sunod na bar examinations sa Nobyembre 13, 16 at 20. Samantala, sa ibang balita naman, nanawagan pa rin ang National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRMC sa mga mamamayan na makilahok daw sa gaganaping 4th quarter nationwide simultaneous earthquake drill. Gaganapin daw yan ngayong araw, Nobyembre 10 sa Huwebes. Magsimulang pindutin ang alarma. Alas 9 yan ang umaga in punto kung saan makikita ang kahandaan din ng bawat local government unit sa bansa kapag may dumating na malakas na lindol. Napiling host ngayong araw para sa ceremonial pressing of button at full-scale exercise ang lungsod naman ng Parañaque. Nakatutok ang earthquake drill. Ang senaryo dito kung sakaling tumama ang umano'y magnitude 8.3 na lindol at tsunami senaryo sa mga coastal communities. Nanawagan din naman ang mga ito na dapat patuloy na obserbahan naman ang ipinapatupad na minimum health protocols. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Sa Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Bago tayo magpatuloy mga kabombo kay Star Nation, madako muna tayo sa Estados Unidos. Ginaganap ngayon itong midterm elections tulad din naman sa Pilipinas. Meron din tayong midterm elections after 3 years. Doon naman sa Estados Unidos, napaka-critical, napakalaga daw itong ginaganap na midterm elections dahil sa posibleng itong magdikta sa mga panukalan ng Biden administration at na rin sa kahinatnan ng 2024 presidential elections nila. Maaring mag-comeback daw dito itong si dating Presidente Donald Trump, ang controversial na presidente, kung makuha ang kontrol ng Senado at kanilang Kamara de Representantes ng mga Republicans. Ito kasing si Biden ay mula sa Democratic Party. Pero bago ang balitang yan, interesting din, maraming mga Filipino, PhilAms, ang tumatakbo ngayon sa midterm elections dyan sa Amerika. So pati pala mga Filipino talagang mahilig sa politika. Ang ating Bombo International News Correspondent dyan sa Washington DC, si Bombo Gian Baleriti. Bombo Gian, dito sa Pilipinas ay mga 35 minutos na nakalipas ng alas 7 ng umaga dyan sa East Coast na bahagi ng Washington. Anong oras pala dyan sa Washington, Bombo Gian? Bombo LR, ngayon po ay alas 6:35 na ng gabi. So, nitong nakalipas lamang na linggo ay bumalik kami sa tinatawag na Daylight Saving Time. So, ang lamang ngayon ng Pilipinas sa oras is 13 hours. Daylight Saving Time. Pag ganitong Daylight Saving Time, Nobyembre, anong mga lagay ng panahon dyan? Yung temperatura dito sa Pilipinas, medyo lumalamig-lamig na. Dyan naman, malamig na ba dyan, Bombo Gian? Tama ka. Sa mga oras na ito ay 12 degrees Celsius. Sa mga oras na ito ang lamig. Ang pagkakaiba lang po dito, dahil sa mga nakalipas na mga taon, ang lamig talaga is talagang kung malamig talaga. Pero ngayon po, unpredictable po ang temperature na naranasan po natin dito sa East Coast, lalong-lalo na. At kanina, madaling araw, it's umabot po sa 10 degrees Celsius.
pero ng mga katanghalian ay umabot na sa 35 to 45 degrees Celsius. So, mainit, malamig, mainit. Kakaiba, talagang Kakaiba. 10 degrees bumababa pala, no? Talagang tapos sa hapon, sa tanghali napakainit, ano. By the way, itong mainit na politika, gusto kong matanong diyan. Unang-una muna, no, yung mga Pilipino na tumakbo diyan, ha. Pati yung mga politika, ini-import din natin, ano, export diyan sa Amerika, yung mga Pilipino. May mga Pilipino ba diyan tumakbo ngayong midterm elections? Ano nakuha mong impormasyon, Bambujian, diyan sa mga ilang mga estado diyan sa Estados Unidos? Go ahead, Bambujian. Gumawa ng kasaysayan mga kabombo ang Democratic candidate na si Steven Raga sa katatapos lamang na 2022 midterm elections sa pagiging unang Filipino-American na nahalal po sa New York State Assembly. Alam niyo po ba na si Raga sa pwesto po, nanalo po siya sa pwesto sa District 30 sa Queens nang talunin niya ang Republican challenger na si Sean Lally at ito ay nakakuha ng 58% na boto. At samantala ito naman pong si Filipino-American Attorney General Rob Bonta ay nanalo ng 4 na taong termino sa California. Si Democrat Rob Bonta ang magiging unang halal na Pinoy-American na Attorney General ng California. Si Bonta po ay pinanganak sa Pilipinas at sanggol pa lamang ito na naging imigrante dito sa Amerika kasama po ang kanyang pamilya. At ito ay naglingkod sa nasabing posisyon din mula noong nakarang taon matapos siyang italaga ng Newsom na humalili kay Javier Becerra na umalis upang maging kalihim ng Health and Human Services ni Pangulong Joe Biden. Samantala ito pong si blind Philippine-American lawyer na si Orly Santos ay nanalo naman at nakakuha po ng pwesto sa West Covina City Council sa California. Bombo Elmer? So, meron pa lang talaga mga pilyong tumakbo dyan, ano. Ngayon po, Bombo dyan, ang tanong ko naman dyan, pakikumusta ng update kami dyan sa Senado at ng House of Representatives. Napakahalaga, ano, sa Amerika. Sino ngayon ang abanse dyan sa mga kinatawan, ano, representative at dyan na rin sa Senado kung ito ba ay Democrats o kaya naman ng Republicans. Ano mga initial dyan? Unofficial, ha? At saka partial tally dyan, Bombo dyan? Unofficial results sa kasalukuyan, hindi pa po tapos ang bilangan. Sa Senate results at lamang po ang GOP ng 48 na halal sa Senado, ano? Samantala sa Democrats ay 46. Ang pinag-aagawan po nila ngayon sa ay isa pang seat para manalo pa o kung para maging lamang po ang GOP. Samantala sa US House of Representatives, lamang ta rin po ang GOP ng 207 at ang Democrats ay nasa 183 na halal dyan po sa House of Representatives. Ito po mga gubernatorial seats ay masyado din pong mainit. Dahil sa GOP, 24 po ang mga nanalo mga Republicans at sa Democrats ay 22 po. Ito po ay sa buong Amerika. Hindi pa rin po tapos ang bilangan. Yan po ngayon ang inaabangan po ng mga nasa buong estado po, ng iba't ibang estado po dito sa Amerika. Bombo Elmar. Okay, Bombo Gian, kung makuha ng control ng Republicans itong mula sa Democrats, ano, itong kongreso nila ng Senado. So, kung anong implikasyon kasi ngayon kasi hawak ng Democrats na mga kalyado ni Biden ang Senado nila at kang Kamara. What if kung ma-rest, ano, makuha yung control ng Republicans na partido naman ni dating Presidente Donald Trump? Anong implikasyon dyan, Bombo Gian? Sabi pa nga sa atin sa Pilipinas, ano, Bombo Elmar, marites. Maraming mga marites na maaaring tumakbo si dating Pangulong Donald Trump. Pero hindi pa tapos ang laban ka nga. So, aabangan po natin yan. Okay. Kung sakaling matalo ang mga Democrats ni Biden ngayon, anong mga issue dyan sa inyo dyan sa Amerika? Bakit din sumayado yung mga tao? Anong mga usapin dyan na kanilang sabi nga rito, binabatikos nila ang Biden administration? Magandang katanungan yan. Kasi ang Republicans, Bombo Elmar, mga kabombo, nakafocus sila sa economy, crime, and immigrations. Samantala sa panig po ng mga Democrats, hiwa-hiwalay ang kanilang focus, ano? Kumbaga sa wikang English or wikang Banyaga, scattered. Ang kanilang mga candidates ay tumutuon sa abortions at ang yung tinatawag na democratic values. Okay. Sige, ang aking co-anchor, Bombo Ever, yung question mo dyan sa Washington DC, kay Bombo Gian. Go ahead, Bombo Ever.
Okay po, sa hanay naman po ng mga kababayan nating Pinoy o sa mga immigrants po dyan sa US, paano po para sa kanila, bakit mahalaga po itong sinasagawa dyang midterm election? Napakahalaga Bombo Everly, kasi for the past years ang Asian Americans, lalo na ng mga Pinoy na nandito po nakatira sa Amerika, yung tinatawag na hate crimes ang pinagtutuunan ng pansin. Kung sino ang kanilang iboboto para protektahan ang mga Asians, lalo na ng mga Pinoy, doon nakatuon ang mga immigrants kung sino talaga sa mga kandidato ang karapat-dapat na ihalal bilang senador or congressman sa bawat state. Alright, on that note, Bombo Gian, maraming salamat dyan sa Washington, D.C. At ingat kayo dyan. Maraming salamat sa mga updates yan sa ginaganap na midterm elections. Maraming salamat, Bombo Gian. Maraming salamat. Pero ito yung napakahalagang balita din dahil sa estado po ng Florida ay mayroon po nagbabantang isang hurricane at naghahanda sila ngayon sa bagyong si Nicole. Ito ay inasahang magla-landfall bukas ng umaga, Thursday, dito sa amin. At dyan naman po sa inyo ay Huwebes ng gabi. Mamaya mo yun. Ayon sa US National Hurricane Center, si Nicole ay nasa Category 1 hurricane na may lakas na 70 miles per hour at tumatakbo sa bilis na 13 km kada oras. Matatandaan nyo mga kabombo na ang Southwest Florida ay sinalanta din po ng Category 4 na hurricane last September 28 na kinasaway po ng 109 na mga katao. Yan po ang report. Live mula dito sa Washington, D.C., USA. Ito po si Gian Balarete, Basta Radio, Bombo. Grabe itong Florida. Katatapos lamang sa lantay ng pinakamatindi. Ngayon, meron naman nagbabanta na bagyo dyan sa mga susunod na araw. Samantala, balik tayo sa mga balita sa Pilipinas. Diyan tayo sa Kamara de Representantes, ay inaprubahan na rin dito yung panukala dyan na magkaroon ng early voting para sa ating mga senior citizens. Yan, iba pang mga balita mula naman kay Bombo Annalise Soberano. Lusot na sa House Committee on Suffrage and Electoral Reforms ang panukalang early voting para sa mga senior citizen at mga person with disabilities. Sa committee hearing, tinalakay ang hindi bababa sa 10 House bills na pawang nagsusulong ng maagang pagboto para sa mga qualified senior citizens at PWDs tuwing national at local elections sa bansa. Sa ilalim ng panukala, makakaboto sila ng 7 araw bago ang nakatakdang petsa ng halalan. Ang mga senior citizen at PWDs ay maaaring bumoto sa mga accessible at ligtas na lugar na itatalaga ng COMELEC. Sa absentee voting kasi, ang mga sektor na pinapayagan para sa maagang pagboto ay ang mga OFW, media worker, mga guro at mga miyembro ng AFP at PNP na karaniwang nagsisilbi tuwing halalan. Nauna nang sinabi ng COMELEC na suportado nila ang early voting na ito, lalo't doable ito at mahihimok ang mas maraming senior citizens at OFW na bumoto. Samantala, pinaimbestigahan ni House Senior Minority Leader at Northern Samar Representative Paul Daza sa Kamara ang National Power Corporation Small Power Utility Group kaugnay sa kanilang pondo. Hinimok ni Daza ang mga mambabatas na tiyaking nagagamit ng maayos ang naturang pondo. Binigyang diin ng mambabatas na ang kawalan ng kuryente ay magdudulot ng malaking epekto. Kaya panahon na para alamin ang punot dulo sa kawalan ng kuryente sa ilang bahagi ng bansa. Nais din ito mabatid ang umano'y hindi pagkakasundo ng Department of Budget and Management at National Power Corporation kaugnay sa pondo ng NPC sa 2023. Ipinonto ni Daza na ang mga fuel suppliers ngayon ay ayaw nang ipagpapatuloy ang pagkikipag-ugnayan sa NPC dahil malaki ang utang nila na hindi nababayaran na umabot na sa 1 bilyong piso. Sa 2023 budget proposal kasi, nasa 45 billion ang hiniling nito, subalit binawasan ito ng DBM na naging 32 billion. Dahil dito, nagbabala ang National Power Corporation sa mas malala dahil ang utang nila sa mga fuel suppliers ay hindi po mababayaran at posibleng magresulta ito sa pagsara ng mga power plants. Pero dumipensa ang Department of Budget and Management. Sinabi na hindi nila binawasan ang pondo ng NPC bagkus tumaas ang kanilang subsidy budget. Mula sa 3.8 billion ngayon ay nasa 5.07 billion pesos. Naglabas din ang DBM ng 2.9 billion special allotment release order sa NPC
bukod pa sa 1.2 billion pesos para sa small power utility group companies. Kaya hiling ni DASA ang detalyadong breakdown sa nasabing pondo. Ayon sa mambabatas, panahon na para magkaisa upang matiyak na may sapat na kuryente sa bawat Pilipinong pamilya. Pakinggan natin ang pahayag ni Senior Deputy Minority Leader Paul Daza. Reduce. In fact, Secretary Mina Pangandaman further pointed out that the subsidy portion in their budget was actually raised from 3.8 to 5.07 billion. Moreover, the Good Secretary noted that the agency approved the release of 2.9 billion SARO to NPC on top of an existing 1.02 billion issued for SPUD GenCos in particular. With apologies to the House Speaker and my esteemed colleagues, I think it is best to articulate the following questions using the informal colloquial language of the Filipino layman. Ano ba talaga, kuya? May pera ba o wala? Bakit hindi makabayad ang NPC sa suppliers? Bakit walang pudo ang mga planta sa probinsya? Bakit kami mawawalan ng kuryente at magdudusa? This representation believes that to move forward, we must request the NPC for a detailed breakdown of their SPUD GenCo funding requirements and transactions. Now, if there's indeed appropriate funding for SPUD GenCo, Pahayag ni Representative Paul Daza. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala sa patuloy pa ng ating mga pagbabalita, nakapagtala ng panibagong kaso ng COVID-19 ang Pilipinas na umabot sa 1,241 sa naturang bilang nasa 310 ang nagmula sa National Capital Region. Sa ngayon, ang mga active cases sa buong bansa na nahawa sa virus ay nasa 15,989 na siyang pinaka-lowest tally mula July 31. Nakapagtala rin naman ang Department of Health ng umabot sa 24 na bagong mga namatay, dilan pa rin sa respiratory disease. Kaya naman, yung total deaths sa bansa ay nasa 64,322. Sa nakalipas na linggo, nasa 6,346 ang COVID-19 cases sa bansa. Ayon pa rin yan sa Department of Health. Samantala naman, ang Cebu Provincial Governor na si Gwen Garcia muling binatikos ang Department of Health. Bakit kaya? Alamin natin yan sa pagbabalita ng Bombo Radio Cebu. Lina namang binatikos si Cebu Provincial Governor Gwendolyn Garcia ang Department of Health sa patuloy na pagharang nito sa mga ipinatutupad na patakaran sa lalawigan ng Cebu hinggil sa optional na pagsusuot ng face mask sa indoor at outdoor settings. Kwinistyon ni Governor Garcia ang nasabing ahensya kung bakit hindi ito sang-ayon sa optional na pagsusuot ng face mask na sa katunayan ay natuto na ang mga Cebuano na mamuhay kasama ang coronavirus. Sa katunayan, hinala pa rin ng gobernador na posibleng ipinipilit pa rin ng Department of Health ang pagsusuot ng face mask dahil marami na itong nabili na supply kung saan umabot na sa oversupply at kailangang ipamahagi sa mga distrito at provincial hospital. Dagdag pa ni Garcia, isa sa mga ulat na kanyang natanggap ay naging bodega ng mga face mask ang mga ospital na pinamamahalaan ng lalawigan dahil sa sobrang supply ng face mask at personal protective equipment kon PPEs. Hinala ng opisyal na pinipilit ng DOH ang nasabing gawain upang bigyang katwiran ang pagbili nila ng maraming supply. The DOH bought so much. There's an oversupply of masks that they downloaded to our district and provincial hospitals. Now you know that we're trying to upgrade and clean up our hospitals. I even have an evaluation team
The first report was our hospitals are looking like warehouses with boxes and boxes of masks and PPEs given by the DOH. How do you justify having bought too many? Ating napakinggan ang naging pahayag ni Cebu Provincial Governor Gwendolyn Garcia. Yan ang ating latest na balita mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Cebu. Ito po si Bombo Jane Revecoy nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, number 1 radio station in the country. Basta Radio, Bombo! Madako tayo dyan sa lalawigan ng Pangasinan. Maki-update tayo doon po naman sa isang ginang, pasintabi po dyan sa ating mga viewers, listeners na ginilitan ng kanyang sariling live-in partner. Anong update dito? Bombo Radio Dagupan, go ahead. Matinding selos at pagdududa ang sanhi ng pananaksak ng 18 beses at paggilit sa leeg ng suspect sa kanyang live-in partner sa Sitio Gesang, Barangay Dumalandan West sa bayan ng Lingayen. Ayon kay Police Major Rhea Takdiran, ang Public Information Office ng Pangasinan PNP, may aligasyon ng pagdududa at selos ang suspect na si Robert Rod Navarro matapos ang asawa nitong biktima na si Jennifer Ingalia ay hindi niya naabutan sa bahay tuwing siya ay umuwi sa kanilang tahanan galing sa trabaho. Anya, inakala ng suspect na ang biktima ay madalas umalis ng bahay dahil may ibang lalaki itong kinakasama. Ngunit taliwas naman umano sa payag ng kanilang mga kapitbahay na responsable at mapagmahal na ina ang biktima sa kanilang tahanan. Ang rason umano ng pag-alis ng biktima sa kanilang bahay ay dahil sa laging pag-iinom ng alak ng suspect na nagiging bayolente. Sa sandaling ito ay nasa impluwensya na ng alak. Katunayan, hindi na lamang ito ang unang beses ng kanilang pagtatalo dahil napaulat na rin na naghain ng blotter ang biktima sa mga pulis dahil sa pananakit ng kanyang kinakasama. Pinatawad lamang umano niya ang suspect at muling nagsama kasama ang kanilang 5 mga anak na pawang mga minor de edad. Ngunit pagkaraan ng mas matinding pagtatalo, dito na umano ginawa ng suspect ang pagkitil sa buhay ng kanyang kinakasama na nasaksihan umano ng kanilang 11 anyos na anak. Matatanda ang gumamit ang suspect ng kitchen knife na may habang 6 hanggang 8 pulgada sa paggilit at pananaksak sa biktima sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan, kung saan itinakbo pa ito sa Lingayen District Hospital, subalit kaagad na idineklarang dead on arrival. Isa na rin po dito yung pagsiselos dahil may pagdududa itong ating suspect na di umano ay merong kinakasama or karelasyong iba yung babae po na biktima po natin dito. Subalit ang sabi naman po ng kanilang mga kapitbahay ay hindi naman po pabayang ina kung hindi mabuting ina po at kasama itong ating pong naging biktima. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Justin Fantanilla Rosete nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Posibleng magkaroon muli ng isang runoff election ng estado ng Georgia sa buwan ng Disyembre. Naging mahigpit kasi ang resulta ng halalan sa pagitan ni Republican Herschel Walker at Democrat candidate Raphael Warnock. Nakakuha si Walker ng 48% na boto habang si Warnock naman ay mayroong 49%. Base naman sa batas ng Georgia ay dapat ang mananalo ng kandidato ay makakuha ng 50% ng boto para manalo. Magaganap ang runoff election sa December 6. Aminado naman si US President Joe Biden na may hirapan ang kanyang partido na Democrats na makakuha ng majority na boto sa Senado at House. Subalit hindi pa rin sila nawawalan ng pag-asa. Narito naman we don't know all the results yet, at least I don't know them all yet. Here's what we do know. While the press and the pundits are predicting a giant red wave, it didn't happen. And I know you were somewhat miffed by my obsessive optimism, but I felt good during the whole process. I thought we were going to do fine. While any seat lost is painful, some good Democrats didn't win the last night. Democrats had a strong night. And we lost fewer seats in the House of Representatives than any Democratic president's first midterm election in the last 40 years. Yan ang bahagi na naging pahayag ni US President Joe Biden. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA
World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samantala naman, isang Pinoy athlete ay nagsungkit naman ng medalya doon po naman sa isang Oceania Asia Games. Diyan yan sa may Brisbane, Australia. May nakong impormasyon ang Star FM Dagupan. Matagumpay na nasungkit ni 2022 Asian Para Games double gold medalist Ariel Joseph Aligarbes ang silver medal sa 50-meter backstroke para swimming sa ginaganap pa rin na Virtus Oceania Asia Games 2022 sa Brisbane, Australia. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Dagupan kay Abner Aligarbes, ang ama ng atleta, ibinahagi nito ang kanyang nararamdaman sa isa na namang karangalan na naiuwi ng kanyang anak para sa Pilipinas. Masaya po ako dahil nakamedal ng silver si Ariel sa 50-meter backstroke. Kahit na di ako nag-expect na magkamedal siya dahil sa mas malakas at saka mas level up. Parang world na yata yung competition eh. So very thankful at happy din kami lahat dito sa amin. Nagpaabot naman ng pagbati ang mayor ng Victoria City, Negros Occidental na si Javier Benitez kay Aligarbes at sinabi na proud ng kanilang lungsod sa natamo nitong tagumpay, lalo na at siya ang unang atleta mula Negros Occidental na pumasok sa nasabing International Multisport Competition. Yan ang balita mula dito sa Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Raya nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Balik sa paglakas ang halaga ng piso kontra dolyar, sa report ng Bankers Association of the Philippines, ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas 57 pesos and 99 centavos. Samantala, sa iba namang currencies, ayon naman sa ulat ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar ay katumbas sa Pilipinas 7 pesos and 42 centavos. Singaporean dollar naman 41 pesos and 68 centavos. Saudi Riyal ay katumbas yan sa Pilipinas na 15 pesos and 50 centavos, habang yung euro 58 pesos and 73 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us.
San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, ka-Star Nation, naririnig natin ang iba kapag bumabati ay Merry Xmas. Sinasabing ang X ay pag-disregard sa pangalan ni Christ na siyang dahilan naman ng pagdiriwang natin ng Pasko. Subalit alam nyo ba na taliwas sa paniniwalang ito, ginagamit na talaga ito noon pang 1100s? Ang X o Chi ay ang unang Greek letter ng Christ at nagsisilbi itong symbolic stand-in noong panahon na iyon. At noong 1551, ang holiday ay karaniwan na tinatawag na Xmas na kalaunan ay pinaikli na lamang ito sa Xmas. Sa ating Christmas countdown, 41 days to go bago ang araw ng Pasko. At yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News. 45 days ago ha, Bombo Everly. At mula naman sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kwarantaya 5 días sa nabilin, andas ang adlaw sang Paskwa. 45 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 4 minutos ang nakaligad sa takdang alas 8 sa aga. Welcome diri sa mga pangalagad sa matuntunan Bombohanay Big Time adlaw sang Webes petsa dia sa bulan sang Nobyembre sa matig 2022. Ikaduhang adlaw sang Webes sa kaunsa ng bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mga nakaupo na nyo walagad si Bombo Erlin Bayonita. Pumunta na kita hasta las 9:30 ang atak na sa mga aga. Sa dalawang sa inyo sa dalagkong mga balita lokal, mga balita national, mga balita sa lawasang pungsod sa Bangman, mga balita sa Batagas sa Ginampanga, kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa Bangman, mga tubiko nga mangin sentro sa ngatan nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Transporta Group sa diri sa Maya Bacolod kaga probinsya sa Negros Occidental ang nagalao mga madayon na giman ang ining pagatukod sang opisina sa Land Transportation or Land Transportation Franchising and the Regulatory Board diri sa Maya syudad sa Bacolod. In fact, sa buong kadamo pagani ko no, sa mga wala na lang kaya nagakuha sa fare matrix kundi nagpabilin na lang sa 11 pesos ang pamasahe sa mga traditional jeepney kaya kamahal man magkuha sa fare matrix dugangan na pa sa imong pamasahe padulong sa syudad sang Iloilo agad nga magpadulong sa LTFRB Region 6. Sa iba na pang mga balita lokal, police clearance sa sarangan ng makuha dira sa Maya Bacolod Police Station 4 kaga Police Station 7. Amo ni ang duwa ka mga police station sa diri sa Bacolod nga ginadugang sa Philippine National Police nga pwede makarelease ang National Police clearance. Kaya sa nga nagligad dira lang sa Maya Police Station 1, amo ni nga kadamo gid sa mga nagapila dira kay kinanglanon ini kung ikaw ang nag-apply sa trabaho o kung iba na pang mga purposes. So we check na karon sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Atensyon ato na sa nga panginbulahan sa mga nakapasar sa October 2022 Physician Licensure Examination. Duwa ka mga graduates nagikan na sa University of the Philippines sa Manila ang nagtaya para nga mangin top notcher.
Sa mga balita national, President Bongbong Marcos nagabutan na sa Cambodia para nga magtambong sa ika-41 nga Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit nga patigayon dito sa Phnom Penh. Medyo nagtulo temprano ning pagabiyas nga to na suning presidente kahapon kay may iba na pamana siyang mga pagasapulon antas pa ang ining pagsugod na gadaya sang ASEAN Summit. Sa iyang departure speech, ginapahayag sa presidente nga gusto niya nga madiskusyonan ang issue angot sa West Philippine Sea o poda kaya Chinese President Xi Jinping ginalantaw man nga ma-address ang ining Russia-Ukraine conflict sa sining pagtalilipon sa makapungsuran sa Southeast Asia. Siya pa rin nga ito na sinimakotaran ng mga Pilipino karamo man sa mga nagatrabaho subong nga dito sa may Cambodia. Basi may time kita karon dugang nga ito na sining mga bombo correspondents nagikan sa may Cambodia manginakaupo na naton kag sa dugang pa nga mga balita national, President Bongbong Marcos nagpanindugan nga tapos na lang ang investigasyon angot sa sining kontrobersyal nga pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid kay subong ang pinuno sa Bureau of Corrections nga nagdumala sa New Bilibid Prison na Gerald Bantag nga subong suspendido na abaning isa sa mga ginatudlo nga mastermind sa krimen. Sa iba na pang mga balita national, bata ni Justice Secretary Crispin Boying Rimulya kanadakpa nga mayara sa nga ginbaton nga high grade marijuana ginsaylon na sa Las Piñas City Jail kay nagapangatubang sa nga drug charges. Sa balita international, US President Joe Biden nagapating ang adlaw sang midterm election sa Amerika. Amo ni ang good day para sa demokrasya. Pero subong karamo sa gyapon sa mga Amerikano nga nagaulat-ulat diri nagapakita nga medyo frustrated. But i-check na nato na dugay-dugay ang dugang suni mga results kung ano giban balang nga partido ang nagpangibabaw sa ila sa Senado kagasubong man sa lower house. Sa balita sa Batagas sa Ginampanga, siyempre sa parayon natin maghatag sa inyo sang trivia angot sa ginakalangkagan nga FIFA World Cup 2022 sa Qatar. Ato nagkaroon nga kilalahon sa pagida ka team nga nakaagiman champion sa FIFA World Cup among national football team sang Espanya. Ang ginatawag nga Squad La Roja o kung ang The Red One. Nga ang mo niya bag ginatawag sa ila ano ang kasaysayan sa likod sa ni. I-check na ito na karon balon na ito with a bombo phone sa Espino. Sega, iban pa ang mga impormasyon ka mga balita banuang nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na bombo hanay big time. 10 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Kagabi nagabot na si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Cambodia para nga maggatambong diri sa 40th and 41st Summit sa Association of Southeast Asian Nations o kon ASEAN. Ang eroplano nga ginisakyan sa presidente nagahugpa alas 6:45 kagabi Cambodia time dito sa Phnom Penh International Airport. Si President Bongbong Marcos sa nagalaom nga makaangkon sang produktibo nga session with other ASEAN leaders o man ang mga dialogue partners sa regional bloc sa tion sa ning pagsinapol Nobyembre 10 kag Nobyembre 13. Nobyembre 10 Oktober, Nobyembre 13. Silingan niya subong ang Code of Conduct dala sa bahin sa West Philippine Sea daw nagatulog kagway siya naga-move forward. So siguro kinaglanda ton kagidusogid ang ining Code of Conduct. We already have actually sunod sa presidente
the previous declaration nga amon na ang mangin basihan sini. Kung sa bagay, nadaggan na rin na to na gining kaso nga pasaka before the Permanent Court of Arbitration Banawa. However, duway lang gidayan na assert sang Pilipinas. Ang aton nga claim mo kon ang nga aton ginaya. Aton ang ining baybayon nga gina-claim lang sang China. So siling niya, tinagalaom ako nga raise na ton bisan paano ang ining issue sa bahin sa West Philippine Sea. During the meetings, upod naman siyempre ang presidente sang China. Ang ASEAN nga mayara sa napulo ka mga miyembro and ang China ang naganegosyar angot sa Code of Conduct sa West Philippine Sea, pilan na katuig ang nakaligad. Agod nga ma-manage ang ining tension amid competing claims dira sa nasambit nga baybayon. Kabagluwas sa China, may ban pa nga mga pungsod nga nag-claim man sang sinang nasambit nga baybayon. So, ang Code of Conduct nagalaom nga ma-upgrade pa ang ining mas halog nga declaration of the conduct of parties in the seas with ASEAN diplomats hoping to achieve an effective and substantive pact. Ang ASEAN kag China na kompleto na nagligad sa first reading ang proposed code sang tuig 2018 tuig 2019. And gin-target to tani nga marap up ni sa final reading subong nga tuig 2022. Pagkatapos nga liwat naman nga makasapol ang mga miyembro face to face matapos ang ining donag tahaw-tahaw na gawa ang coronavirus. Panindugan sa ngaton nga presidente, kinahanglan makapangita sang paagi para nga ma-resolve ang ining issue dara. Kanabo na ya sang mga infrastructure nga nabutang sang China sa West Philippine Sea, ilabi na sa idalom sang termino ni former President Rodrigo Duterte. Pero aminado man ang aton sa nga Chief Executive nga kinahanglan mayaraan na isang status quo sa everything. And that is what the Code of Conduct will do. Parang mangin status quo ang tanan. The first declaration that we had also said that no changes, according to Mr. Marcos. Ang China, parayon nila nga gina-claim ang bilog nga baybayon, including ang West Philippine Sea, apisar pa nga mayara sang arbitral ruling sang tuig 2016 nga naga-invalidate sang sining basihan sang China gamit ang 9 na dash line. Pero, hindi ba naton sa namalipod manigar may mga artificial islands na sila dito. May mga gin-fortify na nga may mga military installations. Awan nga si President Marcos na galaom nga madiskusyonan na gining nasambit nga butang with the leader of China. Kag, hopefully, silang isang presidente, ini siya ang mangin subject matter nga pag-aistoryahan namon. It is impossible for me to talk to China without mentioning that. Sa sidelines ng ASEAN Summit, ang Philippine President magabatigayon isang bilateral meetings with the President of Canada, France, Cambodia, and then ang South Korea. Subong ang North Korea, Jesus, duway lang niya gutom, no? Pinagusto lang na niya, palupad ba niya sa missile si North Korean na leader Kim Jong-un. Sa morning schedule ni President Bongbong Marcos with the Canadian leader Justin Trudeau. Pero ano lang yon, because I never met him, so I suppose maging introductory lang ini siya. Ang ining pag-ketanay nila sang Hank. Si Justin Trudeau, ang presidente sang Canada. So, isa man sa mga intense sa presidente nga madiskusyonan banwa ang nuclear powered with the leader of France, since siling sa presidente
very well practiced naman sila ang France when it comes to nuclear power. Sa iyang departure speech kahapon sa Ninoy Aquino International Airport, ginpahayag sa ngaton nga presidente ang mga ASEAN leaders magapatigayon sang summit with dialogue partners including Australia, Canada, Japan, India, Republic of Korea, and then ang United States. Siya man ang mag-promote kag mag-protect sa interest ng Pilipinas sa ASEAN kag mag-emphasize sa regional cooperation on maritime security, climate change, food security, health cooperation, and economic recovery. Sa buong apektado kita tanan sa sining tensyon sa tunga sa Russia and then sa Ukraine, way pagyapon nagnubo ang presyo sang nagapanguna sa mga balaklon na since apektado man kita sa nga pagmahal sang presyo sang diesel kag gasolina at the same time ni nagapadayon ang pagnubo sang or pagbakod. Nagiging stronger ang dolyar batok sa piso. Sama ni pag-istoryahan na banwa upo naman na pila ka mga leaders sa may Southeast Asia, upo naman ang Australia, Canada, Japan, India, ang Republic of Korea, and then ang United States. Si Canadian Prime Minister Justin Trudeau, ang isa sa mga ginalauman man sa nga presidente nga iyang ma-meet banwa. Siya ba nagalaw mga tan nga presidente nga maka-meet sa Filipino community sa Cambodia at sa siya magbalik diri sa Pilipinas kaya gusto niya man na matilawan. Gusto man matilawan sa nga presidente ang mga pagkaon dito. Dahil sila nga first time ko ni dire. I have never been to Phnom Penh. So, ginalauman na naton. Anyway, yati ko na nag-travel ako. Gusto ko ginaya matilawan ko na ng mga pagkaon sa lugar nga ako na ginabisitahan. Yari ang departure speech ni President Bongbong Marcos sa Ninoy Aquino International Airport at sa iyang pagpadulong sa Phnom Penh, Cambodia para sa ASEAN Summit November 10 to 13. I will depart today for Phnom Penh, Cambodia, upon the invitation of the Cambodian Prime Minister, Minister Hun Sen, to attend the 40th and 41st ASEAN Summits and related summits from the 10th to the 13th of November. It is my first time to attend the ASEAN Summit as a leader, the highest policy-making body of ASEAN. In the next few days, the leaders of ASEAN member states will discuss and provide policy decisions on current political, security, economic, and socio-cultural developments, as well as global issues that are affecting Southeast Asia and this region and beyond. We will also hold summits with ASEAN's dialogue partners, including Australia, Canada, China, Japan, India, the Republic of Korea, and the United States, to review existing and new areas of cooperation and exchange views on the regional and international issues. ASEAN has always been a cornerstone of Philippine foreign policy, and through these summits, I will convey the Philippines' continuing support for ASEAN centrality, for Cambodia as the current chair of ASEAN, and for Indonesia as the incoming chair of ASEAN next year. My participation will promote and protect Philippine interests in ASEAN. We will emphasize regional cooperation on maritime security, climate change, food security, health cooperation, and economic recovery, amongst others. We will also address regional issues, such as the pandemic and the situation in Myanmar, developments in the South China Sea, and the ongoing conflict between Russia and the Ukraine, among other important matters. And we will also be having bilateral meetings with some of my counterparts in ASEAN and ASEAN's dialogue partners. I will seek further cooperation in key priorities of my administration, as well as how to explore what we can do to come together to address the most pressing issues of the region.
I look forward as well to meeting with the Filipino community in Cambodia. The ASEAN way, such as the mutual recognition of our contributions to each other's nation-building efforts, is very much alive in the Kingdom of Cambodia. I have spoken often about the importance that I put to the partnerships that we make as we go forward and start to live the future of the new global economy. And I think this is going to be a very, very good opportunity for us to forge new partnerships and to strengthen those that have already existed for very long time. And it is also an important ASEAN conference, specifically because this is the first time ASEAN has been able to meet after about 3 years, and that adds to the importance because very much has happened in the past 3 years, which we need to discuss and which we need to decide upon how we, member nations of ASEAN, will jointly move forward. And so this is the purpose of the trip, and once again, we will promote the Philippines not only as an investment center, not only as a tourism center, but as a partner, a global partner for our ASEAN member nations and for all our friends around the world who will be joining the ASEAN conference. And with that, I just would like to thank all our ASEAN partner members for the interest that they have shown in the new policies that we have established here in the Philippines since I took office. So with that, I think we have a very good foundation on which to build upon within ASEAN and without ASEAN. Thank you very much. Good afternoon. Mabuhay po kayong lahat. Okay, ang kabahinaban sa departure speech ni President Bongbong Marcos antes sa sila naggalupad o padang pila ka mga opisyales manatanan dan syempre First Lady Liza Araneta Marcos sa padulong sa Cambodia. Nagabot na sila dito alas 6:45 kagabi. So bulabantayan lang din nato nabanggod mga duha ba na katuig mo. Otherwise ang last year mayroon sang virtual lang ya bala sa time pa ni President Rodrigo Duterte. However, tila inagidya kon in person na rin na mga heads of state. So, ang issue sa bahin na sang West Philippine Sea, bulabantayan na nato na kundi man niya maglikaw ang presidente sang China. Grabe na nga si President Xi Jinping ngayon naduganga na pagida sa pila ka tuig ang iyang termino. Adugin kuan lang to nila kita gin na trap kita balang kuno abiti okay ang ato sa ning relasyon sa China, pwede kita makapangutang sa ila, matagal sila sang grant para sa mga feasibility study. Pagkatapos sa sina kung mag-okay na ang mga Chinese man gyapon nga mga kontraktor amo man nagyapon na maobra just like sining pogo issue nga ni bala ang Philippine Offshore Gaming Operations nga mga operators halin sa China amo ni nagaobra diri sa aton wala man sila nagabulig sa mga Pilipino. Ang sweldo dira tag 70,000 pasaka. Ang ilang mga empleyado, mga Chinese man, why pa nagabayad income taxes. Kung na-collect lang na tanan sa gobyerno, pila ka bilyon patani, na lesson pa ni mga krimen nga nagkatabo ilabi na sa Metro Manila, nga mga Chinese man mismo sila mga pang-kidnap sa pareho man nila nga mga Chinese for ransom. Timayo naman ka at least kinaproseso na ang deportation sininila. Teko na tigayon ni mga pag-utang na ton sa ilang dako. Nakautang na ganing kita no? Hindi lang din natin matubo ng subungang kwa na pilagid sa idalom sang termino ni President Rodrigo Duterte. Isa to sa mga pakana nila. Inang
supplya ng mahatag sila grant na iya grant why kita dabalayran for the visibility study of Panay Guimaras Negros Bridge. However, why man to nila natapos? Why man gani nagtupa? Ang nagfinansubong si Export-Import Bank of Korea, si Exim Bank. Kung natigayon na to, hindi mga infrastructure nga ni pagidaw sa idalab sang build program, you know what? Ginatagan kita sang China sa ginugasto para sa pinagi sa utang. Pero sila managyapon, mga architect nila, mga engineer, Chinese managyapon. Di ba, sabat pa lang sila yung di kinanglan mga Chinese, gimana di kay nga ang text dira sa mga equipment and others sa mga ginagamit, Chinese, dati matrain pa kamoya sang ma-interpret kag mabasa sila kundi mga Chinese na naman lang ang ibotang. Kaya bumanin sa bahin sa West Philippine Sea. Gintulataw-tawan kita nga kung naabi meron kita friendship. Maalabaab nga relasyon sa China. In fact, tapila man ito magbalik kang Antonio nga former president kung sa trade ti wala ginayasang problema. However, giningalitan man sang China ang ining kuno maayo nga relasyon sang Pilipinas kag China. Igo bura giningalitan man na nilang kaygayonan, wala man naton implementar kag wala man naton gin assert nga aton ginayadera. In fact, ginbasuran na sang Permanent Court of Arbitration ang ining claim sang China dira sa bahin sang West Philippine Sea. Ang iban nga bahin sang South China Sea ilala na day basta ang West Philippine Sea ihatag ato na yadera hindi nila kapag laksamon. Bisan pa ganing mga Filipino fishermen nga mga nagasululod dira ginabantayan lang na sa mga Coast Guard, Chinese Coast Guard. It's either i-water cannon na nila. Hindi pwede kamera. Kita na nila nga dugay-dugay ng palapangisda sa mga Filipino fishermen from Zambales, so from other areas, from Palawan. Kaduan na nila. Saka, nila to ang sakayang pandagat, kutob sa mga pinakaali, gid ba lang nga isda, amo ginang ila ginakuha. Di syempre, kuwaon mo naman lang, mapili ka pa sang gagmay. Hindi ka makabawi ang ining madala nga isda sang mga Pilipino nga mga dara nagpaamulya. Kahit isang una, amo na naanda nilaya mo. Di subong pwerte na ang mga military installations sang China. May mga artificial islands na sila sa bahin sa West Philippine Sea. Kaya pa, pag-angal ta sila. Maangal kita. Intimidaron man lang kita gyapon. Nga kung sang una tani, napulupunggan ni kundi why nila na parayon. Galing kita, adlok man ang kita mo, no? Adlok man ang kita, kati pila lang yung atong armadong kusog. Ilaya pila ka milyon ning armed forces ang People's Republic of China. Iburbatalan na nato na banwa mga pag-aistoryahan sa Association of Southeast Asian Nations Summit dito sa may Cambodia kay subong at least balik ka na sa normal ko na sa bagay gani. Tikadabo naman sa mga kapungsuran nga way naman nag-implementar gid sa ning face mask. Bisan pa gani sa mga pagatelepon sa mga heads of state okay naman lang. Away naman lang nag-suksok sa face mask labi na ko na tanan na bakunado man. Sige, 31 minutos sa nakaligad sa tanang alas 8 sa aga. Pagbalikan naton maginagkapod na naton ng isa ka leader sa transport group kay kadugay na nila ginaduso nga dapat mayroon sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Office. Diri sa aton sa Negros Occidental, kinadbinad diri sa may syudad sang Bacolod. Sa nagligad dato nga mayroon kata Negros Island Region,
At least bisan na paano, okay na to tani, maginbutang na dira nga LTFRB office sa may kilid sang Bacolod Arts and Youth Sports Center, Balabanwa. Pero tiwai naman na to. Balik naman sila sa may syudad sang Iloilo. So kumayara sa mga iga follow-up, kwaon mabidra, mga fair matrix, iba na pa, maparinyo ka prangkisa, etc. Pagkanto ka pa dito sa may syudad sang Iloilo para nga mag-proseso. Balikan ta diri sa Bombohanay, Big Dan. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran
sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kun kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakasang make-up kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang make-up bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre. Siya taban na to sa nakaligad sa kanang alas 8 sa aga. Pabalikan na sa aton sa nga pagpangalaga na diri sa palatunturan Bumuhanay Big Time. Sang pagsinapol diri sang transport group ibuno po da pangiban ng mga ahensya sa gobyerno dira sa may NGC Banwa amaning isamanan sa maganaduso sang yara sa transport nga kun pwede may ragid sang opisina sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board diri sa may syudad sa Bacolod kay kuno ng mga concerns nila daw kadugay gid bala. And magasto ka pa, matabok ka pa sa mga syudad sa Iloilo para bing magapadulong sa opisina sang LTFRB Region 6. Ang isa sa mga ginahikotar nila dira syempre ang prangkisa at the same time kung mayara sang panibago na naman nga palatehan o kung pamasahe kinahanglan na naman nga mag-secure sang fare matrix. Sa ginanunsiyar kahapon ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Aprobado na sa Committee on Transportation sa Kamara ang House Bill 293 nga siya man mismo nag-author nga nagatuyo nga maka-establish o kung makapatindog sa opisina sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board diri sa maya syudad sang Bacolod. Kay siya ang suportado man sang Committee on Transportation mismo at the same time sang officer in charge sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Engineer Riza Marie Patches. So, at least bisan na paano kabaya pang mapamatian kay mahal na ng fare matrix dason pamasahe mo pa. Ini ka man siling sa isa guro kadlaw matapos muning bilog mga transaksyon sa LTFRB, kinanglan mo mag-overnight dito, another gasto na naman. Balikan nato ng presidente sang sentrong samahan ng mga chopper at operator sa Negros, Mr. Albert Villanueva. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod, dapat mo si Bombo Ernin mayong aga. Bombo Erlin, mayong aga. Kaya sa imo tagpalamati, mayong aga man sa inyo tanan. Sir, isa mga kamo dali sa mga nagaluso nga dapat may ragid sang LTFRB office dali sa may syudad sa Bacolod. Ano mga advantages ko na rin dali sir ang office? Yes, Bombo Erlin, no? Una ka pasalamat kami, pagi kami Mayor Albi man, kaglabi na kita kay Congreg, no? Kaysa nasyonal na. Actually, amo na sang ikadwa namon nga ginahangyo gid sa aton LGO, sa papamuno ni Mayor Albi. Nga pati kayo noon gid ang satellite office di sa LTFRB, no? Galing kay siyempre sa nasyonal, para salamat kay Congreg, no? Kag ginikot kay dayon, kag natigayon na kagabalo kami doon approve na. Sabay pa nga sa madali nga timpo makaari na nating LTFRB office Bombo Erlin. Dumay sa satellite office man diri nagligad sir. Ano to siya nga tuig? Sang time to sang administrasyon to ni Mayor Munico, gintinguhaan niya gito nga dira to dalayon sa may ano bala sa may Tubang Plaza, sa may may center. Ha. So galing pagkambyo administrasyon to daw na mga personnel sa to nila daw hindi man mayong ginahimo amo to binalayas na sila. Okay. Tapos nagbalik naman din sila sa diri naman sa Mansilingan na yon. So agi man lang to sila kay daw limitado man tong ila di pag-report di kay to pila lang to kadlaw si Saksimana kay duwa lang blaw kung kisa. So amo lang na bla. So wala na sila ka report. So ang picture na nagatrabaho pagadto sa Iloilo. So amo nang natabo di sa ila sa Bacolod pagi sa nga iya sa transport sector. Pero sir, ang dira nagligad sa Bay Center, ano tong pwede ninyo ma-process? Bali ang tanan dira na no, Bombo Erlin, balukad ako gid nga advantage kung may opisina di ang LTFRB. Pero kung mag-renew ka o mag-renew ka sang imo, may ara kita renewal sang aton nga rehistro mo. Correct. So kung before ka magpa-rehistro sang imo PUG sa LTO,
isa na sa mga requirements ang electronics o kung compromission sa imong franchise kung wala ara pa, no? Kung active ang imong franchise, kaya hindi man na mag-restore ang LTO kung wala sang electronics yung natawag o kung compromission. Okay. So, amo na sang medyo kabudlayan kung wala di LT Parbe, kaya makadto kag Iloilo para lang sa dira. So, may online man tuod, may lang ko nara lang dayon. Kaya amo na sa, tapos may inspection pa na sila. No, may inspection gina. Amo na gani nga, yung nila roadworthiness man gani ang reason, kaya nga annual man ang inspection ng LT Parbe, ang LTO, wala labot, may aton bagit ang LGU, ang inspection bagit ang aton nga PUJ. Tapos daw, nag-amo na blangwa, nga daw ginbasol pa nga daan, kagang-kagang. Kasi ina-aprobahan man, sila man ang nag-approve nga pwede ba makabiyahe? Correct. Dako kung punto mo, sir, meaning wala ang actual nga inspection sa salakyan. Kung nga ang siguro bisan unworthy nagimanaya, hindi na sila roadworthy, rather makabiyahe pa sila gyapon. Posible. Itong lang natawag nila ng no-show. No-show lang, yung section doon ko, no-show. Eh, mabayad ka lang. So, i-google magbiyahe ang salakyan doon, kagang-kagang na. Oo. So, sir, suli gali, sir, no? Before ka makaparehistro, kung public utility vehicle ka, may prangkisa dapat? Ano man? Yes, may confirmation kaya. Kaya ba ka, Bumbo Erlin, ang prangkisa, 5 years na. Okay. So, tungkol sa transition period, ginisla ni ang prangkisa, ginula nila sa provisionary authority, amo na sang tuigan. Oo. No? So, amo na sa transition period, ginanglan, maminsar ka kung masulod ka sa po, kung hindi, sige ka lang. Okay. Sige ka lang rin sa imo. And then, may mga time patugani nga, mga ayok ka certificate sa co-op, maminggo ka na, pero actually hindi, mabayad ka lang, so daw ginaunor ko na nila. So, kung amo na medyo may kabudlayan na, kaya hindi na pwede. So, kinanglan, consolidated na ganyang imo kuhaan sa ilaw, kung iparinyo mo sa ilaw. Pero taagi mo na sa co-op o kung korporasyon, sa pagbuhat ang consolidation, consolidated na biging mga franchise o kung PA, tangalan na sa korporasyon o kung co-op. So, tingin mo pala nga buyan. Amo na sa ang ginapangindian sa mga individual o kung sa mga gagmay mga operator, sa pagbuhat ang ilang papilis, hindi na ila. So, ang ila pangalabuyan na dula na. So, amo na sang hindi gusto ang mga gagmay ng operator. Kaya mo na sang ila livelihood kung palangitan ang kadadlaw. So, meaning, sir, sang wala pa ni ang modernization program, unahon nyo to danay kuha sa LTFRB, mapailo-ilo ka mo antes ma-renew ang rehistro. Correct ko, sir? Yes, yes. Amo na ang proseso. Kinanglan may makuha ka na BIR mo, insurance mo sa PAMI, para na sa mga pasahero. Tapos i-submit mo sa LTFRB. I-submit mo sa LTFRB, amo na ng requirements mo, may BIR ka na, may PAMI ka ng insurance. Amo na napaghatag nila confirmation nga ang imong franchise school. Ara pa na. Hindi ka na electronics. Depende kung anong ihatag nila sa imong electronics o kung confirmation sa imong franchise, sa imong CPCB. Tapos, amo na pag-issue na sa imo, amo na napagdala mo sa imong dokumento sa LTO, mapa-emission testing ka, tapos dalo mo sa LTO, makuha ka pa yung insurance pag isang imong salakyan. Kaya lain man yung insurance sa mga pasahero, lain man yung insurance ng salakyan. So, amo na napag-process ang LTO para sa imong registration kada tuig man. So, meaning, sir, tama gigali ka importante nga may-ari kita dari LTFRB, no, kay okay man lang kung isa lang kita ka isla, langay ka ang sa panay dito. Kay man, ano ni kadugay, sir, ang pagkuha ninyo sang amo ning papers from LTFRB? Makuha ni sa sulod sa isa lang kaadlaw? Yes, Berlin, kay kung ari na nila, pwede mo yung mahambal kasi sila nga, ilang restro na ko, mahambal na sila, may list na sila kung anong requirements mo para makakuha ka sa confirmation mo. So, may transyon na, may nakabayad ka na sa imo BIR, so, ihatag mo na sila. So, amo na dayon, isuan ka man lang na dayon, kaya pina-print out na nila dayon. Dasig man lang. Dasig man lang na, amo ng presiso. So, igo man galing sa isa kaadlaw, no? Oo, hindi gani may isang kaadlaw, basta kumpleto lang ang imo, may ara ka ng supporting documents para sa kinanglanon mo sila. At dasig ka nga, hindi gani man 30 minutos kung depende sa kadamuon ko kasi hindi man gid damo yang ginanglan. Kaya isa pa, Bumbo Erlen, ang advantage pa din dyan, kapag advantage na rin na may LTFRB office diya, ay inablang mag-out of town ka. Halimbawa, ang imo ruta punta tayo sa Central Market, tapos makadto kaya sa Silay, makadto ka sa outside Bacolod, makuha ka na siyang ginatawag special permit. Special permit. So makuha ka na special permit sa LTFRB, so kung wala din sila, makadto ka sa Iloilo, tapos
Tungkol nga magkadto ka lang sa sila yung sa Talisay, makuha ka special permit, mapailuilo ka gidanay. So, mo na sa isa sa mga advantage, kung mga may kinanglan gid nga, may LTFRB office diya sa Negros Occidental, o wala ginagid sa sila sa Bacolod. Problema pag ginasir ko nagabagyo, wala dason may storm signal, hindi ka katabok, so mas stranded ka dito sa Iloilo or hindi ka katabok pakanto sa Iloilo. Wala ka pong Berlin, ang kwento mo naman ako katugtaon, dahil di ka man Japon mo. Kasi out of growth ka, ang kaso mo sa out of growth, ako dako, pero sa nga kulurom ka. Oo, correct. Kasi wala, ang imo pagkisari, nandiyan sila sa Bacolod, nagwa ka, sa PUJ ka, public utility jeepney ka, tapos ito ko tayo sa ibang nga banwa o konsyudad, so kulurom ka, out of growth ka. Oo. Kita ko dako man yung multa out of growth. May pila na sir ginabayran for the special permit? Sang una, sang hari pa di sila, daw 150 man lang na. 150, 160, kaya may insurance ka na. Pero sa daw mo lang na. Oo. Barato mo lang, kaya good for 3 days na sa. Pero kisa mo na nagamiton. Pwede mo na sa gamiton within 3 days. Pero isa lang na sa trip. Isa lang ka-trip dapat. Tikman isa ko lang dito na sa ka-trip, oo. Iloilo, mas-secure kasi na ang imo pamasahe, mas dako pa sa imo nga special permit. Oo. Kaya mo pa Oo, naman gani. magroro kasi medyo bulubarato man lang pero mapamasahe ka pa city, liwat. Oo, nadaw. Another pamasahe naman. Abo man ni sir sa fair matrix mo no, kahit tidaraman sa ila ginakuha. Oo, ang matrix na dira mo na sa ila, kung sila nga, hindi ka man pwede ka pa sa kapite, kung naka matrix, kaya magbanggan. Sa zero, kabin pa ko na muna yung basihan mo yung piti mo. Oo. Ti kumusta ka mo subong sir? Pila na ka percentage ang mayara fair matrix kagang wala? Actually, daw hindi kumanuhan, kaya daw wala na nayagin mind ang matrix eh. Bali amo lang yapon, steady lang yapon sila sa piti. Okay. Tungod natin, siyempre may mga area na may mga kakumpetensya na lang mga modernize. So, kung magpasaka pa sila piti, kasi mawaway na sila pa zero. Kaya subong gani, alos mapanubo gani kami piti, kaya tungod na may kompetensya. Okay. Plus sir, mapailuilo pa kamo, magkuha sa fair matrix. Oo, subong ko lang matrix, 500, 600 ang bilis ng matrix per piece ha, dali per unit na. Per unit. O, per unit ng matrix eh. Kaya may plate number na sa. Hindi mo muna pwede nga maigamit sa ibang nga salakyan. Kaya may plate number na sa. Oo. Nga mo ginang kamahal, sir. Do papel man lang na, sir. Ay, hindi amo. Ang totoo ayaw mo na ganit eh. Ayaw, amo na ganit, amo na mo sa income niya. Kasi parbiya. Kasi tungkol siyang annual black PA. Oo. Kaya ito, edit ako na yung income niya. Kaya ang imo balera, na mo man lang yapon balera mo sa 5 years mo franchise mo. Pila na gani, sir? So, sa subondo, mga 1,000 plus wala. 1,000. Ang amumusin natin. Pero may mga hearing ka pa na, mga hearing ka pa na nga balayran, may mga 3,000. May mga gaston mo guro, mga 6,000 to 7,000. Kada unit? Kada unit. Ano ka sa imo PA? O kung franchise? Franchise mo. Oo. Plus pa dere, sir, sa fair matrix. Ano na, sir, dumay selyo na siya sa LTFRB. Anong ganga pamahal na sa matrix, ha? Ang bot gani ah. Hindi gani, Indian, dapat mo na sila na dapat pamangkuton kung nga ang amo ginahal. Dolong sa wala una, na papel. sa di Bumbu Erlen, ay 50 lang na. Ay 50 lang na sa una. Siguro tungod nga mahal ng tanan ah. Mahal man. Ti pero pilagid ka pilo, sir, from 550 to... Hindi, nang 50 lang yun, 50 pesos. Oo. Kaya daw wala man ang siling nga ang security paper, gid ba lang gamiton, nga mahal. Oo, gani. Daw ordinary man paper man lang na. Ganito, ang nagpamasabi mo ko na Bumbu Erlen, ang ano na gani yan, inablang nila tatak, ano ganyan, ang logo, ano ganyan, ang inapans, inablang nila. Oo. Daw mo na nagmahal, guro. So, kung wala niya, alang Xerox lang, o kung duplicate, hindi pa na pwede. Hindi pwede, sir, no? Dapat i-issue, ginaya nila. Oo. Pero yung kamo man lang nagapalaminate. Oo, kami na lang na iya dahil mo palaminate, kung may ara sina. Oo. So, sir, meaning, subong, why nyo na nagawagin sa PAC nga makuha pa ka mo fair matrix, gapabilin sa 11 ang pamasahe, imbes nga 12? Oo, actually, Bumbu Erlen, salamat kanina sa mga commuters, daw sila naman lang nag-intindi, dinahimo naman lang nila 12. Pero may mga area, kami subong nga mo lang yung gigyagyapo ng pitihan, wala ka man matrix na ipakita.
Pero may mga pasahero gid nga naka-insindi man nga nagabayad gid sila sa sang tubig jabla. Hindi man sana na, pero salamat sa mga pasahero, sa mga commuters nga naka-insindi man sa sitwasyon sa transport. Labi na sa mga driver, sa sitwasyon man sa mga kapigadon. Sir, kunwari ba diri ang LTFRB, do you think diin ang mas dami nga butangan sa opisina nila? Mas dami giguro mo dyan maliluligwa, sir, no? Oo, siyempre nga, mas mayagi, amang gani, ginasuggest gani naman nga kung pwede dito na sa GC. O, kami man, kayo daw may nanglapitan man sila siyang LTO. Sa diin, sir, sa diin. Para nga, kundi na yun ang opisina sa LTO, doon na po, hindi ko kayo daw ara na gani sa buong LTO sa may, sa may, ganito, ay Ayala. Oo, may ara silang office sa diin. Oo, may ara sa buong LTO. So, dapat malapit lang na sila, kasi isa lang daw, connection daw, para daw one-stop shop. Oo. Kaya kung tapos ka na sa LTFRB, kadto ka na lang sa LTO. Oo, tabo ka na ng LTO. Nadawa mo na tani muna tani nila i-disenyo. Oo. Naming ginisir ko may opisina dre kay hindi kita magsalig kung saan ulang niya mapadala sang empleyado ang Region 6. Oo na. Tapos siyempre, kung wala din sila opisina, yatag mo, ipaprocess mo, ipagi mo sa mga fixer. Oo. Ako, ang imo, why ka na to, ang imo na silb, ang imo lang simpo. Pero nagbugang gasto, kaya siyempre, alang-alaman nga, siyempre ang ikliki mo, hatag mo man sa fixer Correct. Ang simpo mo lang mo na save mo. Amo na mangutang ang mga operator, ang mga individual mga operator, mangutang, para iparistro, at sige lang siya biyahe. Oo. Sige process, sige lang katang dokumento to pagi sa fixer, sige lang siya biyahe. Sige lang yung ginutang mo kung ginulman, mabayaran niya. Sige. Sir Albert, thank you sir sa time ni mo diri sa Bamaradyo Bacolod. Bulabantahan tala ni dugang mga developmental sini. Sa liwat mayong aga sa imo. Sige, salamat man. Salamat mong Berlin kay sa imo. Salamat. Salamat din. Madamang salamat sa presidente sa sentrong samahan ng mga chopper at operators sa Negros sa Mr. Albert Villanueva. Kaya temaning ginapahayag kahapon ni Congressman Gasataya. So, pagkatapos, sining committee level ng approval, mayroon na rin siya sa plenary na sa lower house. At then dapat mayroon sa sponsor sa Senado nga magtukod man. Mayroon sa sponsor sa bill nga muni ang mag-establish sa opisina sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board diri sa maya syudad daw sang Bacolod. Kati ko na sa bagay iban nga mga ahensya sa gobyerno, may ari naman sila sa satellite office diri. For example, ang Professional Regulation Commission. Classic example is our Professional Regulation Commission. Sang una nagatalabok pa na sila dito sa may syudad sang Iloilo. Nagapila sila nga do kung nagkaisa dumalipatan mong dignidad mo bala, no? Kaya din sila mga professionals yet doon mo maintindihan ang sitwasyon sa Professional Regulation Commission. Pero kalaba ang pila, misa din nila mga nagalumpiga ang mga professionals nga nagaproseso sang ilayang license. Subong, meron kita sang PRC diri sa syudad sa Bacolod, kaya na siya ang bangod man sa Republic Act nga nagabutang sa satellite office sa Professional Regulation Commission diri sa syudad. So diri subong sa may mall sa Mandalagan. Although mga nagareklamo, nga kuha na kaisa ko no, parte ka suplada mga staff dara. Kundo may problema sa balay, nila magdalon sa opisina. Hindi nga karami isang panahon, may mga bayo na nga balita, daw ga ugom ka man gyapon batuan bala. Nagapaningal. Siguro naglagan si sister ko, may videohe bala kay para may rata pamatuod. Karabog yan sa mga nagareklamo, nga daw ka mga pamurugso bala. Kung hindi nyo gusto mag-attender sa mga kliyente, yung mga nagatransa, kaya di ka mo mag-ubra. Dito lang ka mo sa inyo balay. Kaya wag ginato yung may magubat sa imo, to ya kag maguyo, to ya kag magwa, kadaya kag may atenderon, kaya nga mga nagatransact, dara nga mga pumuloyo. At least subong ang social security system, dara yun, okay nagawa. Bombo Harold. Sang una, sang mga few years, months ago, karamo sa mga nagareklamo diri sa aton, halin ko to sa social security system.
ka mga kasuplada to sa mga empleyado nga nagamangkot ko daw ako pang singalan. Hindi gani nga daw gana singalan gidya. Ilabi na sa mga maedad-edad na hindi na sila kaintindi. So patagan lang gid maayo. Anay, tay, kasi may apo ka to, pabulig ikaw, ka-register ka dira online, kaya mo ni nga to niya nga patakaran, etc. etc. Paghatag sang listahan sa mga requirements, kompletohon. Nga. Una nga kanto, atagan 5 ka requirements. Pagbalik, abi niya, kompleto na to. Pagbalik niya, may duha pa gid nga palagas. Timintras tanto, ay nag-aubo sa mga requirements. Di ba mo na naglikad ang instruction sa inyo ni former President Rodrigo Duterte? Pag-abot sang kliyente, hatagan tayon complete checklist. Hindi nga, pabalik-balikon pang tao, kaluyan na yung adana sa imo, wala ka pa pamasahe. Wala ka pa inog pamasahe. Mo mga balik-balik mo to. Nasa pag-abot mo ang mga empleyado do gaugom sang batuan. Kaya tayo ng tawong gaugom sang batuan. That is a figurative language. Para sa do. Lokdo mo gid nga kalibutan. Nga bato na tayo din man. Peyo do gaugom ka magyapon batuan. Smile lang bala. Kaya smile is contagious. Diana, do you believe that smile is contagious? Why sang liwan ko nung mas makahalalit, mas makalalaton. Kundi akaton nga smile. Tingin nyo nga smile sa imong tawa, langan man nga nag-korisong kapay mo, kundi mayuhom ka man. Kaya ba na? No? At sa mundo nag-wala improve, nag-wala why naman nag-reklamo dari sa social security system, gasino plada na mga empleyado da. Nalaggo mga ginabato nyo, alin man sa mga miyembro. Natindiron lang maayo. Tilang no, ginalauban din naton, atis bisa na paano matigayon na ning opisina sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board diri sa aton sa may syudad sa Macolod. Hindi nga man sa liga na kita, nagligad to taning Negros Island, na kita to, okay na to. Bentaha, ginabi ko may mga opisina na diri sa aton sa isla. Kaya ko na mayara sang bagyo. Example, labi, pagtabok mo, okay pa. Ano kalayo man sang bagyo. Siguro, buwas pa na mayara sang storm signal. Tiyanuhon mo na kay pag alas 11, meron na storm signal, ato ka na sa Iloilo. Pila pangadaan kadlaw, siguro, pinakanubo na gid, 1 day, 1.5 days. Nga ma-lift ang signal, ti ato ka dito. Ti okay na naman sobra nga kwarta raw. May nagbayad ka bala kung ikaw ang ma-stranded nga hindi ka katabok at yung wala sang biyahe ang mga barko. At isbentaha ko na rin na diri sa aton sa syudad, regardless na yan kung ano yung panahon, pwede makatransak ang gini mga yara sa transport sector. Isa na sa ginakatingalaan, pero tingnan ka mahal galing matrix, no? 500, 650 per unit. Para, so simple man na nga papel ang ginagamit nila nga ang mga driver man na nagana yung mga nagapalaminate sina. Pero kamahal sang bayad. Yes, bilang to sa nakaligad sa taknang alasan Wabal Saga, speaking sa sini mga opisina, amo maningin sa permis sa mga ginadagsa gidbaw karadlaw. Kung mga nakalabay ka mo dira sa Bacolod Police Station 1, permina dira damo tawo. Nga sila ang mga naga-secure sang National Police Clearance. Kuha na rin abisubong mo, may mga appointment na online, and then mabayad ka sa kuna din man niya dara nga bayad center, and makadto ka sa police station, hindi na pareho sa to nga kung din ka mo yung Banwa o Component City, dira lang ka mo makadto for your police clearance. Subong ang gina-issue National Police Clearance. Pagbayad mo, pag-set mo appointment online, mabayad ka sa din man niya dira nga mga bayad center o kung sa bangko man Banwa, and then makadto ka sa police station, nagligad do nagdugang na ning kadi sa diri sa aton So isang time police station 1 and Bakabangkalan City Police Station ang naga-issue
syempre tagdamo gid dyan mga nagakuha. Mag-apply ka for employment. It's either ang gina-require is national police clearance or your clearance from the National Bureau of Investigation. Iba naman niya mga subdivision nabi, for example, may iba naman niya mga nagaparent ni balansang balay or unit nila. Gina-require nila ang manog-rent nga mag-submit sang National Police Clearance. Kay kung wala ka malang may ginahimo nga krimen, tibay sa ano pa dahil nga requirement, okay, ginaya. Pero kung doon mga kamalamalahan ka man dahil nga mga ginahimo, syempre balibad ka na nadayon kung require ka sang National Police Clearance. Sa mga fresh graduates, sa mga ganing isa sa mga ginapadulungan na nila, syempre Philippine Statistics Authority, National Bureau of Investigation, Philippine National Police, masecure ka man dapat dara sang clearance, amo nga tagdamo ginang tawo dara kada adlaw. Tingin nagligad ato kung walk-in ka do medyo ipaulihi ka na yagawa cater, maulat-ulat ka lang hasta ya maghapon. Diri sa syudad sa Bacolod, kindugang nga na subong ang police station nga capable mayara sila equipment nga mag-issue sa National Police Clearance. We have Bacolod Police Station 4 and Bacolod Police Station 7. So mayara na kamo dira sang choices kung sa diin kamo mas malapit. It's either dira sa Barangay Villamonte or sa may Barangay Mansilingan, so pwede gedya. Kung sa Morsiaca or Salvador Benedicto, dira na lang kamo kadto sa Bacolod Police Station 7 kay malabayan man lang ninyo. Ang sa Villamonte or Bacolod Police Station 4, so mostly de mga taga diri sa maya syudad sa Bacolod. Ang Station 1 pwede gid maka-cater na dira ang mga taga Southern Negros. Kay man sa Southern Negros ti kabangkalan lang mo. And then ang isa diri sa Northern Negros, I think syudad sa Cadiz, ang police station na dira, they are capable, equipped sila nga mag-issue sang National Police Clearance. I-check na to from police station 4 with Bombo Grace Lynn Labaton. Bombo Grace sa report. Come in. Yes, Bombo Erlyn, congratulations, no? Maayo ni nga balita para sa aton tanan, especially sa mga taga Bacolod. Diri sa Station 4, nagasugod na ang ila sini nga pag-cater. Oo. So, subong, matawon ko pa kung may ari di tao sa loob ng Erlyn nga nagapila kay ti pagina wala pa, no? Aga pa tali. So, ang aton sini nga mga duha ka police station diri sa syudad sa Bacolod nagduga maning police station 7, police station 4 sa police station 1 nga naga-cater nga daan sa National Police Clearance. So, una gid sila ang Erlyn, hindi siya mahapos, no? Kay ma-seminar, ma-undergo training ang mga kapulisanta, no? Dito sa Iloilo. So, tapos nila training and ari na subong, pwede sila ka-cater. According kay Police Major Richie Gohi, no? Ang hepe sa Police Station 4, nga nag-training sila mga more or less 6 persons sila, Bombo Erlyn, tungkol mismo si Station Commander Police Major Richie Gohe. Bombo Grace. Yes. Organic kini sila nga police officers, no? Hindi lang yang mga non-uniform personnel or NUP. So, Marlene, nagapod sa training, may ara duha ka mga NUP or sobra sa duha, tapos duha ka mga investigator, isa ka official, kag isa ka station commander. Okay. Yes. Kag hindi ni pwede mag-uyat, amisan sino lang, no? Except sila lang gid lang Bombo Erlyn, no? Ang naka-training lang gid siya. Kahit may ara sila sang account, no? Haga na register daw na or kinhanglan ang account nila para nga makapatigayon sang ining pag-process sang police or national police clearance. So mabatabiya nga si Sir Amoniho, kung wala na ka-undergo training, hindi na siya pwede kauyat.
Okay. May account ka nga dira ka masulod para nga Yes. ma-access mo ang mga file. Yes, correct. Amo na siya. Kagina, in-open ang computer, no, para makita ta. So, amo to kagina, nakita ta kay Bomba Erlin nga ang isa ka NUP nila sa police station 4, no, before siya makasulod gid, may account gid sa nga gina-open, no, iya mismo account. So, subong amo lang nagaling ang mga nag-undergo training lang. No, uman, hopefully, nga madugangan, ma-request sila kuno sa regional office, Bomba Erlin, kung pwede madugangan ang mga tao nga makabalusani, no, training man, kay ti basi bala sa ulihi, dagsaon na gid ka mga tao, pagkulang ang aton sini nga personnel o mga police, no, nga naga-operate sini. So, diri sa police Araw sa station likod 4, mo, may naga-secure, Bomo Grace. Sige, abi palapit abi. So, kung para sa ano ang iyang police clearance. okay, ang tawa Marlene, kung makuha na siya police clearance. Excuse me, ma'am, makuha ka police clearance? Ay, hindi. Hindi na. I-check natin pala ba, Marlene? Sa Sige, salot. abi. I-check ko de. Oo. Ilang yun. May ara kay today Meron lang din na. sila nagsugod or Police clearance. Wala pa? wala pa siguro kabalo? Wala pa sila kabala. Ano nang kapilay ah? Okay. Sige, thank you again. Oo. So, Merlin, wala pa. Pero sa Basta first wala pa day, sila kabalo? yes, wala pa kabalo. Pero Saan sila nagsugod daw? Nagsugod sila sang ligad nga adlaw. Tuesday? Tason, Monday, bala mo, basta ligad nga mga inadlaw ang Berlin. Mga more or less 20 ka mga tao. No? Tason, dasig lang di. Compare mo sa police station 1 nga 100 sa Kaso sa ginapilter. station 1 niya, pero tinakalaba pila da. Oo. So, diriya, dasig lang gid kay according kay Sir Gohe, mga wala guro kalabot, mga 5 minutes siya, do ka okay na. No? Basta naka-register lang yung pangalan kay So again, para nga ma-refresh ang ato sa mga kotoran kag nira sila idea bala pa mo Grace kung wala pa sila yan nakaagi. Masulod sila danay sa website sang PNP makadto sa National Police Clearance. Yes. And then i-click mo kung saan kaya nga city. Pag-click mo sina, mag-appear na dara kung din nga police station ang naga-issue. So for example, ang station 2, station 3, wala man na sila yan naga-issue. Ang magwala na dara si station 1 kay nagligada mo ni naga-issue. Karon ara na si station 4 and station 7. So ma-appear man na dara sa mga options. So pili ka lang na dara kung din kaya. Yes, regardless, Ma'am Arlene, kung example sa police station 4 ka, kung taga-barangay handumanan ka, wala problema. Basta nagpili ka dira sa Bisan tatlo ka diin mga lang, station. Oo, bisan diin lang. Tama na siya manami dira. Kason pili ka na dira kung saan sila may slot. Pero ang iba niya tinagapasimpalad naman lang na sila Bomo Grace. Bisan na pa nga hindi nila adlaw bala nga appointment daga kadto na sila kay gina-cater man sila mo. Importante nakabayad ka na. It's either sa land bank or sa di nga mga bayad center nila pwede lang. Pwede gid, no? So, diri sa police station 4 Berlin, mas dasig-dasig di kay bag-o pa lang, no? Kag duwa ka units ang ila ginagamit compare sa police station 1 nga mga 2 weeks pa or pila ka days abi. Dasig lang niya. So, kung gina-announce ka nga okay din sila, nag-cater na sa paghatag sa National Police Clearance, no? So, ang tatlo ni ka-police station sa syudad sang Bacolod ang napilian kay tungod nga takpo bala ni ang sakop sang tatlo ka-police station kag do ano bala mo rin lagka. Yes. Lagka sila. Kaya kung itupad mo si police station to sa police station 1, malapit-lapit lang, no? Mas nami kung sa isa ka area nga malayo may ara dito, no? Pag dito man sa Mansilingan nga malayo na dito sa aton sa station 4, may ara man dito para nga hindi ubodlay naton mga kotoran. Oo. Kung sa bagay, direct sa station 7, kung halin kaya sa Morosha and Salvador Benedicto, direct ka na lang makwa. Yes.
vicinity na lang no? Oo. Kay malabayan mo lang gid na siya mo. So magpa station 1 na kadre maplete ka pa. Tapos so nagdod tagdamo dira mga nagakuha. Sige, abi, matiyan nato na si Major Gohi Bombo Grace. Yes, Bomberlin. Sugod kami sa Monday lang. Set up na namon, so temporarily pa lang da ako makita mo da sa lobby. Pero makakater na kami mga magkuluha police clearance provided nga i-follow man nila to ang sa online bala, pa-registered sila. So may choices na sila kaysa sa Bacolod alone may 3 na ka police station ang pwede makakater. Station 1, 4 and 7. So far mo na di ang nagpa sa inyo? Limited pa lang kay ang iban siguro wala pa kabalo. So may isang Monday sa first day to namon nag-operate more or less mga 20 pa lang. And then padamo naman siya. Pero not necessarily nga unlike sa station 1 na ga-cater lang sila 100 a day. Oo. So sa amon day, so di pa kami nakalampot sa muna kadamo. Sa pag-observe mo sa first day, ang isa ka individual, pila ka minutes ang idugay sa pagkuha? Sa amon di dasig lang, kaya train kami na to, nag-seminar kami na to sa Iloilo. Together sa, 5 kami na to, mga 4 ko ka personnel, 5, ika-6 sa akon. So nag-train kami na to sa taga-Krame, kung paano obra. Mga 3 minutes sa isa ka customer. So ang training amo na siya ang dire? Oo, may ara tiduhan na ka computer ang ginhatag sa national. So may duha kita dara nga amo ang man sa every computer. So pag may ma-walk-in, ginatudloan lang namon ang mga hindi pa kabalo bala, wala pa pa-online. So, ginaalalayan ang namon. Okay. Mostly, mga taga-barangay Villa Montes ang nag-una, direct kuha. Taga Fortune, home site, sakop sang Station 4. What about, sir, kung laing di nga barangay, hindi nyo sakop, okay naman? Oo, kaya kung sa online na kung sulod ka sa online sa National Police Clearance, may 3 ka choices ara na dadangamon. Okay, pag gusto ka na lang ganun. Oo, kung din mas malapit sa imo kag mas accessible sa imo, itumok mo ang police station nga gusto mo kuhaan. Sa mga nakaaliya training, pwede nila mapasa din sa iban nga personal, sir, i-train man nila, okay man na? Ang kung sin-auto ang gin-train lang to, sila ginakidumi account na sila. Okay. So before na ilagin na nila ila account, official na sila ginada ang ma-process ang police clearance. So hindi na pwedeng kung sino-sino lang. So maybe kung magdamo na gid, pwede kami ka-request na sa region kung pwede matrain additional personnel para bulig man sa police clearance. Nga ina-prioritize lang nila nga hinay. Kaya dapat dasig na tang internet connectivity mo. Sir, nga mga possibilities pala, kagati, mga reminders at mga kutura na lang. Oo, no. Ang Station 4 nyo, ka-cater na subong process ang National Police Clearance. Pag daw nabudlayan ka mo magsulod sa site, please kadto lang ka mo di sa station para ma-assisan ka mo sa ngakon nga personnel kung how to registered. Kaya anyway, tawhay pa man di subong sa Station 4, makater gina namon gilayon. Unlike sa naka-establish na Station 1, medyo kung mag-ano kada sa online, do gina-schedule ya ka pa. Medyo mga 2 weeks, 3 weeks pa. Sa amon din medyo tulutawhay pa, so open gid kami dire kung magkuha ka mo police clearance national.
Oo, so bintahagi man. Pero tidyo tayo palang guro nakahibalo, Bombo Grace, mayon at least meron sang advisory sa mga nagakinahanglan magkuha sang police clearance. Pwede na sila makaselect sa options so there are choices. Police Station 4 and Station 7 ara naman subong. Correct, Bomb Early. No? So, diri sa Station 4 na yun, no? Kung magdamo na, in case manggid, ma-open sila one-stop shop, Bomb Early, Sabado, Domingo. Oo. Oo. Ako pa lang So, na, meaning, ano matabo? Yes. So, kung magdamo na, bali ma-open sila Saturday, Sunday. Okay. Timayo, gid kay subong weekdays lang sila. Subong weekdays lang danay kay dutay pa lang ang nakadto diri. Halin 8 a.m. to 5 p.m. office hours ang pag-avail sa ni Bomb Early. Oo. Kaya balad mo sa mga fresh grad bala, Bombo Grace. Kinanglan mo gid ni for employment. Insakto gid, no? Kung wala ni, hindi ka maka-avail man sa iban pang ginaproseso mo wala until nga mabaton kasi obrahan. While Bomb Early, Kumusta sa Station 7? Yes, sila kuno wala pa ni kasugod kay duga problema pa sang area or venue gid pala kundi na mapila ang tawo, di ni plaster ang duwa ka units. So, ang plano ni Police Captain Elmer Bonilla dara sa Gwa Dabranayon Bomb Early sang ilang station may dara sang space at atupan niya na danay no kay may ari sila bag-o man nga lote bala no nga itupod ila police station dito na sila maka-plaster sang ayo kat meanwhile dara danay sa kilid sa Gwa dason sigurado lang bala nga hindi maggutok sa sulod kay ti gutok sa sulod mo no so ang plano nila sa Lunes nga adlaw sila kuno mabukas kag ginapasalamatan man sa station commander nga isa sila sa mga napilian sini at least makapahagan-hagan sa pagkagutok bala no congestion dito sa police station 1 kag reminder man sa atong mga kauturan sang dapat himuon maka-avail sini diri sa station 4 gali Bomb Early ang ila di himuon i-renovate ng digamay sa sulod sa information area para nga hindi magutok no amo na yung plano sa station 7 tira la sa Gwa sa ila sini nga door kita bala malapit oo so pamatian ta mabalin si Police Captain Elmer Bonilla. Bali nakita ni isang national headquarters nga congested ang mga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod kay given dito sa probinsya sa Negros Occidental kay selective lang man abi nga mga police station ang mayara before no diri sa Negros mayara kita diri sa Bacolod City Police Office which is amo ni sa Station 1 kag diri sa may south amo na siya sa may Kabankalan. So recently sang last month no ang national headquarters no ang Directorate for Investigation ginpakamayo nga mag-conduct sang training sa mga personnel no bali every station diri syudad sa Bacolod may padalang 5 ka personnel. So ginpili nila mo ang station 4 kag ang station number 7 kay kumbaga ginlaptan nila diri sa Kwan sa syudad para may pilian ang pumuluyo nga gusto kuha sang police clearance. So maybe this week no kung ma-install na nato ning aton nga facilities actually may nagkadto na di kagina kay nag-register na kuno sila sa online ug galing lang kay wala pa kita naka-install sa aton nga facility. So most probably sinimanas katapusan nga inadlaw guro makasugod na kita. So amo na muluyo nga gusto magkuha sang National Police Clearance available na diri sa additional nga station amo ni station number 4 kag 7. So open lang kamo through www.pnppoliceclearance.gov.ph registered kamo dira so maka-choose mo kamo pili sa pagbayad no through banking
or amo isang sa may land bank, GCash, pwede man kamo makadto sa mga nearest convenience store sa may 7-Eleven. So amo na mga selected naton yung mga nga payment. So after nga maka-register na kamo, kag ma-choose kamo sa nga station, insigida kadto kamo sa may station kay kuhaan kamo na sang fingerprinting para ma-record niya sa National Police Clearance kamo sulod dito sa may database siyang headquarters sa Camp Crame. So kung may kalaman hit, after a minute makuha man na niya ang imong police clearance. Ang kinalain sa aton nga police clearance subong kay ang atong kapulisan may direct access dito sa may court national sa silingon sina kung ikaw nga persona may record ikaw blatter, may mga pending warrant of arrest, so ma-check na sa aton nga verifier sa computer kag amo na kung may warrant of arrest ka pending, so i-check na siya kung ina siya nga warrant of arrest is available. So kung wala na sa na-serve, pwede ma-serve sa aton kapulisan. Okay. So sa diri sa opisina mo, bali di ma-plaster ang mga tao. Dira mali matabos ni apatapan ko na sa buwas. Kag matagita ng bearing siguro kung may magbablatter or magawad ka sa National Police Clearance. Okay, Mamo Grace. Yes, Merlin. So, amo na siya. Do pila man na nabala mo, 230? No, oo, pero kung sa police station ka mismo, bayad, or diri ka malamang process mo payment mo, 120. Pero kung mga sagwa na sa mga businesses na bala, Merlin, just like sa gimit lang ni Sir Benilla, sagwa na. Additional 20 pesos sila. So, 140. Oo, kay may daw convenience kwa na siya mo, fee mo bala nga Yes. dira ka na lang sa ila malabay. Anyway, dako ni nga bulig sa mga gusto magkuha ano nga kinahanglan magkuha sa police clearance kay hindi na ya pareho sad to nga dapat mayroon na clearance from the court, no? Kaya nakaibalo na sila dira Yes. May access na sila sa database. Oo. So, mula na siya, napadasig na sa pag-process, no? Sa pag-check ko naman sa Cadiz City, Merlin, so wala pa ito Cadiz, kung di man nagdugang, no? Oo. I mean, may ara pa, ibang gali, Merlin, according sa kay Police Lieutenant Judices Catalogo, but wala pa kita formal information, no? So, ang sa Cadiz, wala pa nag-abot kay patagay pang inspection sa mga supply bala, no? Sa gamitan ng mga units. But according kay Police Major Richie Gohe, ang mga cities and municipalities kamayo ang signal doon nag-apply, yun una, talagay sila. Okay. Kaya ba yung man na makatad-katad bala, Mambo Grace, meron dira sa north, sa south, and then na dira sa Bacolod. Kaya tikon sa bagay, ang iban nga mga from out of town, diri man sila nag-apply trabaho. Sakto gid, no? Na-target sa national headquarters, Merlin, natanan nga mga stations, mga police stations, maka-avail or maka-cater pala sinin. But meanwhile, or for a while, mula ni Danay, ang mga mayo ang signal. Moged. Sige, subong nga dan, kinanglan tayo magsabay sa advancement bala sa technology. Kay digital age na subong kita mo. Hindi na pero sa una bala, cellphone ta to, di kipad-kipad pa to nga. Alam ka nito, depende sa backlight mo to, no? May yellow, may daw puti, may blue. Yes. Kundo kakawat-kawat ka text nga tulog ng iban mga upod sa kwarto, kinali-ili-ili ka na sa iloy mo, bubanin mo pamurungkot. Subong ya, bombo. May natinduman ko. Subong ya. Ambay ko kita. Balan mong mga iloy, yung li gina nila, ya kung nagatulog ka na kung wala, abi mo lang. Wala. Yung makita, kung gina nga cellphone ka pa na kay inayang ka dani mo pa tuma-adjust ang una mo. Subong, pwede ka na ganyan, may filter ni siya mo. Ang imo brightness, paano buon mo,
Dason Eye Comfort Shield. Oo. Pwede mo na siya nga doon nag-yellowish lang yung mga screen. Nagamaro ang mga gagamit sa phone mo, Bernie. Ayo. Sige mo mag-raise. Thank you, Ged. Yes, Ma'am Berlin, live ka na dali sa Bacolod City Police Station 4. Inisip mo Grace din luwaton para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent to overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Gracelyn na labaton sa pwede na ganda ka mga makapili. Dahil sa mga choice sa balakon mag-apply ka mo. Magkakuha sa National Police Clearance sa nag-appear na. Tatlo na ka mga police station sa diri sa Bacolod. Police Station 1, Police Station 4, and Police Station 7. 37 minutos ang nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Ilang tulog na lang banwa, magasugod na ang FIFA World Cup 2022. Nga pati gayon sa Nobyembre 20 at tubtob Desyembre 18 dito sa Qatar. Ang ini nga nasambit ang torneo ang na-schedule to be the last with a 32-team field. Kay ang field natalanda ni nga mag-increase to 48 teams sa pag-host sa 2026 tournament sa United States, Mexico, kag Canada. Subong nga aga ato nga kilalahon ang isa sa mga teams nga nakaagi man kampiyon sa FIFA World Cup. Siyempre wala nagapaulihi ang pungsod Espanya, ang Spain. Ang ila ginatawag o ang squad nila ginatawag Squad La Roja o kon ang The Red One. Paano giningadla ng gamoning nga team? Ano ang tuig nga sila nagdaog sa FIFA World Cup? Kagasanay sino ang mga kilala nga mga football players ang Spain. Kaya siyempre man ang isa sa nabantayan nga mga kapangsuran sa pagbatigayon sa FIFA World Cup sa pila na subong 10 na kita. Sa masunod nga semana, Biyernes, Nobyembre sa Domingo, masunod nga Domingo, Nobyembre 20, magabukas na ang FIFA World Cup. Sa aton nga trivia, yari si Bombo Pons Espino. Isa pa ka team ang nakaagi na kampyon sa FIFA World Cup amo ang National Football Team sang pungsod Espanya, ang ginatawag nga Squad La Roja o Condera Duan. Tuig 2010 ang nakuha sang pungsod Spain ang kampyonato sa FIFA World Cup batok sa Netherlands sa score nga 1-0 sa giniwat ang hinampang sa South Africa. Ang Selección Española de Football ang nagsugod sa hinampang sa International Men's Football Competitions sumugod pa sa tong 1920. Nag-entra ini sa FIFA World Cup sumugod sa tong 1978 kag pag-abot sang 2010 at tigayon ini nga nakakuha sang kampyonato. Spain is the only national team to win 3 consecutive major titles. Kalkip na diri ang duha ka back-to-back nga European Championships sadtong tuig 2008 kag 2012. Tubtub nga nangin pinakauna ini nga European team nga nakadaog sa FIFA World Cup nga ginhiwat sa gwa sang Europa sadtong tuig 2010 sa South Africa. Humalin sa tuig 2008, tubtob 2013 ang Spain amo ang nagdaog bilang FIFA Team of the Year. Nagapangaduwa sunod sa Football National Squad sang Brazil. Sa karon ang Squad La Roja ang ginpamunaan sang ila captain nga si Sergio Busquets upod sa ilang head coach nga si Luis Enrique. Ang Spain ang yara karon sa Group E sang 2022 FIFA World Cup. Kaupod ang team sang Costa Rica, Germany kag Japan. Ay la first match na natalana sa Nobyembre 23 batok sa Costa Rican footballers sa match 10. Pagasundan sa Nobyembre 27 2022 sa match 28 batok naman sa Germany kag pagasundan sa December 1, 2022 sa match 43 batok sa Japan. Ang Spain National Football Team o Selección Española de Football ang ginakabig karon bilang one of the best ever sides in the history of world football. Agamay ito ato sa ring FIFA World Cup trivia. Ini si Bombo Ponce Espino para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Maraming salamat kay Bombo Ponce Espino
Sa ata na sa FIFA World Cup trivia para sa pagpaindis-indis sa nga 32 sa mga teams sa nagikan sa 5 ka mga confederations sa bilog ang kalibutan. Sa sininga hinampang pati kayo nun dito sa Qatar. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kwarantaya 5 dias na lang banwa na binin natin sa adlaw sa Pasko. Kada siglang sa mga inadlaw, no? Last lang, no? 45 days to go before Christmas. Kamusta na mga Christmas tree nyo da? Sila nga sa iban na hindi talaga na pag-ibakala. Bakala talaga pagkaon na kaya kamahal sa mga balaklon na subong. Sige lang, bisa wala Christmas light, kung wala Christmas tree, importante palanggaanay ka higugmaanay. Kolabos na ang aton nga tiyampo dari sa pagpangalagad sang palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Uto. Dinigid lamang sa matudtuod nga numero 1. Updanay kitabwa sa moman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erden Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan umalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba. Ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876
Luis o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos sang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat, nakasiguro ka Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. sa ton matahong nga sugilanon sa ton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Nabalaga ako. Basi ko nakaibalo na si Susana. Bahin sa amo ni Rimya. Sa piyak ako nga dalan maagi. Ba, kadamo sang tao sila ni Susana. Ano ina? Sa kilid sang ilakudal? May ginaluto sila nga litson? Dogin laway man ko ba? Ano palang okasyon man? Nga madamo sang tao sa ilabalay? Ay, husto. Si Migo Peter. Kantuan ko siya. Hagaran ko siya nga makanto sa ilang Susana. Daw kakaunon gi kuya sang litson nga baboy ah. Ano, Meg? Kabuang si mo, Meg. Nalipat ka nga birthday subong ni Susana? O hala. Dalipat ko balamig mo? Kaya Meg, hindi pwede nga mag-upod ako sa imo dito. Ha? Nga ahaw? Nakibalo ko isang bahin sa inyo ni Ribya.
Kung maupod ako dito, do kasubong na sina nga ginakonsinti ko ikaw nga luiban si Susana. Meg, sige na bala. Akong bahala. Kay kanugo nabi kung hindi kita makatilaw sang ginalitso nila. Do gina-imagine ko gid nga nagakagat ako sang nagarinagumo kag mahagpok nga panit sang litson, Meg. Kag hindi lang ina. Nakita ko nga nagatangkas ang kinaha nga ilimnon dito, Meg. Ay, tol, dalainan ako magpanumdum Doon na konsensya ako. Hindi na lang magkadto dito. Kag isa pa, hindi pa lang mabaskog ang huring-huring nga manughiwit ang iloy ni Susana. Base kung ano pang buhaton niya sa aton niya. Meg, hindi ba lang magpati-pati sina? Hindi na matuod ang hiwit-hiwit ya. Ako lang bahala si mo. Ta, dali na ba lang? Nag-ulan Hinali lang nga nagtupang ulan Bahala na, Mig. Malapit naman kita sa ila. Uy, Mig, wala naman sang tao sa balay nila Oh. Araw-araw na nga matapos dahil ng party. Di ba patayon to, Mig? Sige. Nan, ari na kita sa ila og saran, Mig. Mig, do ka linonghaw? Mapulit na lang ta. Uy, ba? Nag-aburi ang portahan? Hi! Meg, si Susana. Siya matuod. Kamusta ka na, Andrew? Nagayuhong siya. Apang masamay ko ang kasubo sa iya mga mata. Susana. Kwan. Okay lang. Sige na. Dali ka mo diri. Magsulod ka mo. May ginhanda akong mga espesyal para sa inyo. Salamat. Dali na ka mo. Big Peter, dali na, Mig. Oo, Meg. Bah, sa lamisa. May nagahapa nga isa kabilog nga litson, Madamo sang pagkaon sa lamisa. Bahala na ka mo magkuha, ha? Serve yourselves lang. Meg, nakita mo wala? Nagayuhom siya. Apang daw kasakit sa panulok niya. Ay, daw makapatay ang panulok niya, Meg. Meg, hindi na pagsapakay na. Dali na. Dali. Oo, arang pinggan, Araman ng kutsara. Makuha ko. Meg, kung makatapos na kita kaon, mahalin kita dayo na. Ate, oo, Meg. Ang matuod. Hindi man mahangpa na ginapatsag ko. Dapat kong tani. Wala na lang kami nagkadtudre. Ano balay ni? Napiyaran ko. Pag-abot ko diri sa balay, halin sa ilan ni Susana. Daw lain ang nabatyagan ko sa lawas ko. Daw may mabugat ako nga ginadala sa sulod sa akong tiyan. Nga daw amat-amat nga makapalupog sakon. Ano balay ni? Nagahalingin ang ulo ko, haw.
masuka ako. Daw ginahilanat ako nga. Daw hindi ko mahangpan. Kay hindi man mainit ang lawas ko. Normal man lang temperatura sa akong lawas. Aragin. Ara na. Ano ba ini? Daw sa ginaukay ang sulok-sulok ko. Nagsuka ako. Halika. Ano ningin suka ko? Daw sa pungpung sang buhok. Ano ina? Hangin suka ko. Buhi nga tanga. Kagulon. Madasig sila ka nagakalamang. Kasubong bala nga. Bago lang sila nakagawa. Sila ginapanaguan. Ano hili? Hindi ako makahulag sa ginatindugan ko. Pamatsiyag ko. Daw kinapamalhas ako sa mayami. Tapuhan kong bala sa nawang ko. Hala! Ano ini? Malhang akong guya. Kang akong panit sa butkon. Daw nagamala. Tilawan ko kahapuson. Hindi. Naglitik sang hinali ang panit sa akong butkon. Hindi. Daw halos ang bilog kong alawas ang nagalitik. Magadto ako sa banyo. Ugasan ko ang akong mga pilas-pilas. Natapos ko na hugas ang akong mga pilas-pilas. Habang amuman gihapon, kag naganaglag na ang akong mga pilas sa lawas. Mabalik ako sa akong kwarto. Hari na ako sa sulod sang kwarto. Bukas ang bintana. Paano matagboy na? Wala akong malipat. Ginsira ko ginilakay na. Paano hindi nabuksan? Sa unan, nakita ko nga figura. Tao? Nagapalapit siya sa bintana. Hara siya. Naigos ang kasanag sang bulan ng lawas niya.
Hindi. Wala siya sang nawong. Magabiyan sudagay nyo sa pagpamati ang katapusan nga bahing sa aton sugilanon di sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kamugan. Number 1 Basta Radio. Come on! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi, manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sa Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakunok-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampad. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise
I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysay ni Jerlyn nga iyaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa ato palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kaupod sang isa kahandom. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Ay, nabilin gining cellphone ko sa balay. Possible ako manawag ang prospective papa ko, how? Miss ko na nga daan siya. Sige na. Lakat na. Kuhaan na to. Para makakaon na kita. Okay, Ay, tabatchoy, malakat ko anay, ha? Kaulumol, gidya sang guya mo, sige na, bye. Mabalik lang ko dayon, Naumulgin si tita mo, weng saying mo, anak. Ay, Jerlyn! Uy! Tukadasig sa pagbalik mo, Gaggers, wala pa kuya kapuli. Ote! Day, gwa to anay. May bisita ka. Ha? Bisita? Oo. Nakita ko nga nagpark sa atubang sang karinderya ang nagainaw-inaw nga auto. Ang ginasakyan bala ni Lola Asuncion kahapon. Uy, ari siya? Kagtuin na. Ako nalang bala kay Tabatchoy diri, Kay balo ka naman. Wala ko yamanan magsugilanon sa mga manggaranon. Kagtuin na to siya, Siya ang bisita ko. Tag-indi si Lola Asuncion. Pamilyar sa ako ng tindog niya. Hindi ako mahimong nga magsala. Isa lang katawang kilala ko nga may amos sina nga tindog. Kag may pagkatikalon. Ara. Nagbalikid siya. Jerlyn Cabrera? Oh! What a small world.
Dalton Trillos? O kon, Senyorito Dalton? Just call me Dalton. Wala ka na nagkatrabaho sa among pamilya eh. May konsumong sina. Anyway, ikaw ang katapusan nga tawo nga ginalauman ko nga makatapak sa atubang sang pigado namon nga kalanan. Oh, hindi ka magsiling nga nahidlaw ka na sa mga ginaluto ko nga pagkaon nga sang una. Hindi gid mabaton sang sulok-sulok mo. Wala gihapon ako nagbago. Kag wala ako nagkanto diri para sa kaugalingon ko. Ginsugo la ako ni Lola, si Lola Asuncion. Amo gali. Kag siguro, wala ka gid sang bisan jutay lang nga ideya nga makita mo ang itsura ko diri. Husto? Tungod na kahibalo man si Lola eh. Nga hindi ako magkanto diri kung magkahibalo ako nga ikaw ang makita ko diri. Kininusulto pa ako sang tuntoy, ho? Ari mo eh. Kung sa bagay, the feeling is mutual. Bisan ako, tamaran ako magtulok sang itsura mo. Ginakabig ko ikaw nga bangungot sa nga akong kahapon. Wow! May iso ka na magpanabat sa batsubong ha. Hindi na ikaw ang Jerlyn Santo nga bingit kag nahadlukit ako. Mahimo bala? Diretso ang tuyo mo. Ano ang kinahanglan mo? Well, ano pa, nagpapakal sa pagkaon si Lola. Oh, Siling ni Lola, las 6 pa kamo nagapanira. Las 4 pa lang subong. Sirado na kamo? subong lang kami nagpanira sang temprano ni Weng. Tungod gina-celebrate na walang kaadlawan ni Alisa, ang best friend ko, nga naging sekretarya mo sadto. Ha? Nakibot ka gid, no? Ha? Padalaan ko na lang si Lola sa pagkaon niya. Magsurod ganay sa balay. Kung ginibitar mo ako nga kontra sa buot mo, diri na lang ako mahulat. Sulod gani! Ang anghel nga ina. Kagwapo, no? Ang itsura lang niya ang gwapo. Apa ang batasan niya? Duyas ang kontrabida sa soap opera. Hoy! Ginapamangkot ko ikaw, no? Siya si Dalton Trillos, apo ni Lola Asuncion. Tagkari ka. Ipakilala ko ikaw sa iya. Okay, thank you. Ay, dali na. Dalton, siya si Weng. Kami nga duwa ang cook sa kalanan ngayon eh. Ay, gwapo. Pungko dira ako. Madali lang ha. Kay paspasan ko anay ang sofa. Basi kun mayab, okay? Ay, ara na. Mahimo ka na nga makapungko. Salamat. Ami, gusto ko pang chocolate. Daddy, baby. May bisita si Mami. Kami na lang ang mabakas ng chocolate, Gwapo. Excuse, anay, ha? Dali. Anong gusto mo? Chocolate? Ice cream? Ano pagit? Ihambal lang. Gusto ko tanan. May anak ka na gali, Jerlyn? Hindi mo bala ako pag ipakilala sa iya? Kung sa bagay, hindi man kanawong ni Alisa ang bata. Hindi siya magduda nga hindi ko ini anak.
Tadi, anak. Siya si Dalton. Siyang... Ay, Dayton. Ay, baby. Ginalain mo ngalan niya, ha? Okay lang, ina. Hindi pa sa makasampot sa Mayo eh. Hello, Daddy. How are you? Fine. Babay na. Ay, ubos ng chocolate ko. Mabakal pa kami ni Tita Wings ang ice cream. Ote, nakabati ka, Jerlyn? Sige na. Off din na lang siya. Excuse me, Anay, ah. Dali na. Sige, Daddy. Kagwapo ka bata, no? Inalangahan ang rason kung nga nagmag-anang buot ko sa iya, Jerlyn. Anong buot mo silingon? Hindi ako makahango pa. Ganaako ko. Wala sang bata pa nga nakakuha sang attention ko. Kagalingaw ako kay Daddy. Mamag-an ang buot ko sa anak mo ngayon. Walayan kami sa relasyon sa isa kag isa. Natandaan ko pa sa ito eh. Kung daw ano ka mo ka sweet ka doon ni Kent, nga utod ko. Nadakpan ko ba gani ka mo isa kabes ka naghalo ka na eh. Wala ako napabusong sang utod mo. Tuta makakayog sang imahinasyon mo. Relax. Nagapamangkot pala ako ah. Hindi na kinahanglan nga mag-overreact ka. Ginapangapinan ko lang ang dignidad ko. Tubtob gali subong. Manubog gihapon ang panulok mo sa akon. Nga nagdumdum ka ba na? Nga basta ko na lang isurrender sa utod mong pagkababae ko? Kung matuod man nga nakaangkon sang anak si Kent sa akon, dapat nga naglagas ako. Dapat kinakalitan ko ang kahigayunan. Hindi ba lang ginpasibangdan mo ako nga gold digger? Okay. Kung hindi anak sang utod ko si Daddy, wala man sa problema. Wala sang kaso. Kag hindi na ako magpamangkot. Kung sino ang amay niya, tungod hindi man ako interesado eh. Good. Pero mamangkot lang ako. Ano yun? Nga nagmantinder ka sa amo sinikagutok, kakalaway nga balay. Daw na sobra naman siguro ka kuripot kay Papa sa inyo nga mag-iloy. Sa nahibalaan ko, nagapabilin siya ka manggaranon. Wala man lang niya kamugin baklan sa disente nga balay. O kung wala man lang niya kamugin hatagan sa dako nga kapital para sa negosyo. Wala ako nagbaton sang bisan isa ka sentimo halin sa amay mo. Dalton Trillas. Satisfied? Oh, that awesome. Ang iloy mo ya, amo man bala sina ang ginhimo niya? Hindi pagdalahigang iloy ko, Dalton. Nagapahuway na siya. Ano abi ko magkita ay sila nga duwan ni Mama Sala? Mahimo bala? Dulugi na ina. Kung ano man ang sala sang akon iloy sa pamilya ninyo, ginantusanan niya ina antes siya nadulad rin sa kalibutan. And besides, nakabalos ka na sa iloy ko para kay mama mo. Hindi bala? Nasakit mo na sang tuman ang palangga niya nga anak. Kag ako ina. Nagdaog ka. Nagdaog ka sa pagpabulag mo sa amon sang lalaki naging pagkamahal ko. Matuod ba lang nga ginpakamahal mo si Ken? O siklong sang tion, kung makigsugulanan ako bahin sa paghigugma sa kasubong mo. Tugod wala kasang nahibalan bahin dira. Madali lang ang balon nga mahal mo ang isa ka tao, Charlene. Amo budlay, kung paano mo ina mapamatudan. Inapapigid kay daw pobre ka pa sa mga kabulig ko. Kalayo sang estado ni Ken sa estado mo. Kag hindi ka magsiling nga halin sang una, wala ka masilaw sa manggad nga napanubri sang utod ko. Hindi ko pagusik ka ng tion sa paghambal sa mo, Mr. Milyonaryo. Tugod na kahibalo ako nga hindi ka magpati. Madali lang, makuha ko sa pagkaon ni Lola Asuncion.
pagkaon ni lola mo. Makahalin ka na sa gutok kag malaw-ay nga balay nga ini, senyorito. Para pareho na kita ka makaginhawa sang halog. Kamusta na lang kay Lola Asuncion? Hindi mo malamlang ko pag agdahon nga magkaon? Ano? Kung hindi ka, mahimo man nga ang birthday celebrant lang siguro mahimo sina. Sa dinebra si Alisa. Gusto ko nga tamyawan siya sa happy birthday. Wala na siya. Oh? Wala siya? Nangin biktima siya sa isa ka aksidente. Kag wala siya nakaluwas. Kami lang sang anak ko kag si Weng ang nag-celebrate subong sang birthday niya. Wala na gali siya? Anyway, gutom na ako eh. Gusto ko lang nga magkaon. Wala kami sang pagkaon nga gina-order mga pagkaon sa malahalon nga restaurant. Wala ka man sang gana nga magkaon sa ginaluto ko eh. Hindi ba la? Lain ka gidya kay lola mo. Tilawan na natin eh. Basi parang ko naglain naman ang panabor ko. Pero tamara na ako nga magtener ka pa diri. Pero bisita mo ako. Kag hindi mo sina ang Pinoy kung magtratar sa bisita. Hindi ba na? Hindi ka man dapat nga abi-abihon? Wala ka nakamutik? Wala ka nakatalupangod? Kaina mo pa ako ginatira? Abi ko anay ko nang mature ka na. Daw bata jute ka man galigihapon na. Dali ka magsunggod. Sige na, pakauna na ako. Bisa ng cake na lang. Tugod, ginasiguro ko sa imo. Hindi ako magharindiri mientras hindi ako mabusog. Damol guyagin ang tuntoy ako. Kado kabalaslan ko pa sa iya. Nga patilawan siya sang luto ko. Kung hindi ka lang apo ni Lola Asuncion, kaina ko pa ikaw ginbuyayaw mo. Ara na. Sige na, Jerlyn. Pwede pala, gutom na ako eh. Gutom na bisita mo. Hulat ka na nga, buysita ka! Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso na ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Jerlyn nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kaupod, sang isa kahandong. Direksyon, Marnie Mungkal. Bakal! Mabakal ko! Ano tani, Nay? Ay, ambi pa bakla ko sin paniyawan, liniment. Wala naman kung may mabaklan, bisan din yung butika. Wala naman sad panyawan liniment, Nay. Ha? Ano? Ang sad panyawan to anay, amo na siya ang sad liniment subong. Amo na ang bag-o nga brand, sad liniment. Ay, di daw maayo man, kay kadamo naging panyawan kag balanyos nga nagagwa. Nay? Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. We'll sing my song.
kay Ramel. Ginahigugmaman ko no siya ni Isabel. Ay, ginahampangan lang siya naton. Amo ginayang ginahimo sa mga babaye nga pareho kay Isabel nga manggaranon. Ginahampangan lang nila ang mga lalaki nga hindi makapuno sa ila panulok. Sudo kay Ramel. Nagahulat ko no sa iya si Isabel sa gate. Kag nagasugilanon sila. Kung ano man ang ila ginahambalan, wala ako makahibalo. Kagin sugiran siya ni Isabel, kagin priso sa sang amay niya sa tori. Kaya nadakpan niya si Isabel nga nagatamwa sa bintana. Nagababay-babay sa iya. Maayo lang gani kay nakatalikod si Ramel. Kag wala siya manawungan sang amay sini. Kung nakahibalo ini, piho. Pahalinon gin si Ramel sa iya trabaho. Kag nagsiling si Isabel sa iya, nga himuon kuno niya ang tanan nga paagi, agon nga makapalayo sa kuno sa balay nila. Kag abi mo, migason, nadlok ako. Base ba kan buhaton niya si Ramil nga alagyan, agon nga makaiskapo sa amay niya nga mapintas, haw. Amo ina ginakadlukan ko. Base mapahamak ang akon, anak. Miga, hindi ka magpalibog party dira. Kag nagapati ako, nga hindi matabo ang imo ginapaminsar nga ina. Bal mo, basi kung makabugtaw si Isabel, nga hindi bagay si Ramil sa iya. Kag siya na mismo ang mapalayo sa kay Ramil. Kabay tani nga amo sinang matabo, miga asun. Kabay pa kung tani. Madali-dali ako sa paglakad. Dito ako maagi sa jutay nga banas. Agad makita ko sang maayo ang mansyon ng Day Isabel. Oh, bah. Ara na. Nakita ko na. Kadako kayo. Do sa palasyo. Sa tanan nga mga pamalay dire, amoy ng pinakadako kang mataas nga balay. Kag may turi pa sa pihak. Ang mansyon, nalibutan sa matagas nga kahoy. Gani hindi ako makita dire. Apang makita ko ang nagakatabo sa garden. Kagamuman sa iban nga bahin sa balay. Bukas sa mga bintana. Apang wala ako sa may nakita nga tao. Dira, masami ko nga makita si Isabel nga nagalaaw sa may bintana. Kag nagahulat sa akon sa paglabay ko. Subong, wala pa siya. Ayhan, nagkakatulog pa. Kag sino makapakot? Basi akong iya ginadam ko. Hindi ko malimtan ang adlaw nga ato. Nga naghambalanay kami ni Isabel malapit sa gate. Kag ginhambal niya sa akon. Kag ginahigugma niya ako. Kag ginhalukan ko siya sa bibig. Apang wala lang ato magdugay. Bangod nagtaghol ang mga ido. Kag nagdali-dali ako sa pagalin. Mahalin ako dire. Basi kung may makakita sa akon dire. Mahalin ako.
makahibalo si Ramel. Nga nagalingling ako sa iya sa may jutay nga gihasang simento nga ako naprisuhan. Nakahibalo ako. Nga ginahulat niya ako nga mamintana. Pero wala siya makahibalo. Nga ginpreso ako diri ni Daddy. Bangod dadakpan niya ako. Nga nagababay ako kay Ramel. Apang wala makahibalo si Daddy. Nga si Ramel ang ginababayan ko. Bangod madasig ini nga nagpalayo. Hindi ako manugid sa iya. Ngagin preso ako ni Daddy dire. Ay, anay ka. Masaylo ako sa higad. Kaglingawon kong akon kaugalingon sa pagpaminsal kay Ramel. Hasta nga maisipan ni Daddy nga pagwaon niya ako dire. May nagbukas ang puwerta. Oh, si Mami ang nagsulot. Oh, Isabel, anak. Maayo kay nagpasugot si Daddy mo. Napagwaon ka diri. Nga nagpasugot siya, Ma'am. Naluoy siya sa imo, anak. Wala siya sang kaluoy, Ma'am. Ano ba lang ginhimo mo? Nagpangako ako nga bantayan ka. Agod makilala ang lalaki nga ginabantayan mo sa may bintana. Amo gali. Anak, sundan na lang ang imo, amay. Agod ga hindi ka napagsilutan pa. Nabala ka ng mga utod mo sa imo. Dali ka na, anak. Nagahulat sila sa imo nga makaupod sa pagpamaha. Mami, kaina ko pa nga wala makita si Iman, ha? Sa diin na siya? Gindistino siya ni Daddy mo sa isa ka pabrika nga nagapaktori sa mga grills dito sa Luzon. Malayo ato, Mami. May sala naman pala si Iman? Wala. Apang nakita niya kahapon si Iman, naging palapitan sa mga tao. Kag amo ato, wala niya maluyagan. Hindi maluyag ang amay mo nga magpalapit ang ahaw lang nga obrero sa amo. Amo gali, Ma'am. Kag sa ano makahibalo ang mga tinawo kung hindi sila magpalapit kay Iman? Ang buhato nila, amo ang magpalapit kay Ramel. Kag si Ramel ang magsugid kay Iman sang ila mga kinahanglanon. Gani amo ato. Gindistino man niya si Ramel dito. San o bala mabalik si Ramel diri, Ma'am? Amo ina ang wala ko mahibali. Nakahibalo ka naman sa amay mo. Maakig siya kung pamangkuton sa mga butang nga ina nga ginhimo niya. Iha, nagapangabay ako. Hindi na pagdugangi ang kagamos ang aton kabuhi. Kapoy na ako sa ginabuhat sang amay mo. Kag nakahibalo ka mo sinha. Kung hindi lang sa inyo nga mga anak ko. Ayhan,
Madhugay na ako nga nadula, diri. Nagsiling ang amay mo. Nga kung may matukiban siya nga kung ano sa imo. Kag wala ako makahibalo. Ako ang prisuho niya sa tore. Ano? Mom, hindi ka magpalibog. Hindi ka maumid sang mga buhaton ko. Isabel? Hungod ni Daddy nga ipalayo si Iman. Bagod na kahibalo siya. Nga mabuot si Iman. Kag naluyagan siya sa mga tawo. Sa tanan ng mga utod ko. Siya lang ang nakahangop sa akon. Kag karon nga wala na siya. Labi lang nga nabudlay ang akon kahimtangan diri sa mansyon. Kaginasumpa ko. Sa pila ka adlaw, makahilway ako diri. Maabot gid ang adlaw nga ina. Kag Sir Emil, siya ang rason kung nga ang maantos ko pa ang akon kahimtangan diri sa balay nga ini. Apang nahadlok ako. May ginaplano naman si Daddy. May ginaplano naman siya. Malibutan na ako sa factory o galing magsulod sa opisina. Ani ka? Ano ato? Nakabati ako sang tingog nga daw hindi man mamurutan. Kag dira naghalin sa jutay nga payag. Nga ginahimo sa mga obreros nga pasilungan kung tama ka init. Kag tion sa tigpalanyaga. Wala na ako sa may nabatian. Masulod na ako sa opisina. Kaya basi kung makita pa ako ni Ras dire. Nakaibala ako. Nga siyang nagbulos kay Iman bilang manager sang lumberyard nini. Ato naman. Nakabati naman ako sing kulas. Pero hindi ko mahangpan. Sino ina da? May tao da? Anong ginabuhat mo dira, pastora? Si Ras Amator. Ang anak ni Leonard Amator. Kag-ari na siya sa tupad ko. Nabatian ko ikaw nga nagahambal nga isahanon. Kwan. Nakabati-abi ako sang kulas. Dirahalin sa sulod sang payag nga ina. Ilaga ina. Inang kanal sa unahan, puno ina sang mga ilaga. Amo matuod. Ang nagapanakop sang ilaga. Nakapangdakop sila sang ginatos kay ilaga sa sulod sang factory. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul.
Sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo! Bombo!